ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-18 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Meron na lamang pong 83 days bago ang 2025 midterm elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, dating Governor Henry Teves idinadawit sa Digamos Lake case. Patong-patong na kaso sinampa ng Criminal Investigation and Detection Group. Samantala si Senator Minority Leader Coco Pimentel naman sumulat na kay Senate President Chis Escudero na aksyonan agad ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Abangan din mamaya, mga abogado naghain po ng petition for certiorari and prohibition sa Korte Suprema para questionin ang legalidad ng pagkaka-impeach ni Vice President Sara Duterte. Mahigit 20,000 violators naman sa maling pagkakabit ng mga campaign material na itala ng Commission on Elections. Abangan sa ating provincial at police report mamaya, isang welder sa Ilocos Norte nakuhanan naman ng 2 milyong pisong halaga ng shabu. Samantala, kuha po tayo mamaya ng update dyan po sa may nangyari pong pagbaliktad ng Delta plane sa may Toronto, kung saan dalawa pa rin po nga mga runway ang kasalukuyang sarado at nasa 18 katao po ang naitalang sugatan. Abangan din sa ating sports balita mamaya, Pinoy striker na si Jeremy Pacquiao handa nang harapin itong si Batarco sa unang linggo ng Marso. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naghain ng complaint ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban sa dating governor ng Negros Oriental, si Governor Pride Henry Teves, sa Department of Justice at isama sa patong-patong na kaso ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at 9 na iba pa, kaugnay po ito sa madugong Pamplona Massacre noong 2023. Malabong nangyari ang krimen sa mismong bahay po ng yumaong gobernador habang isinasagawang pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng FORPIS o ito ho yung mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nauna nang lumutang na ang kapatid nitong si Henry Teves sa si expelled Congressman Arnolfo Teves Jr. na kasalukuyang nakakulong sa Timor-Leste ang umano'y utak sa naturang krimen. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Major General Nicolas Torre III, isinumite nila ang naturang complaint laban kay Henry Teves at 9 na iba pa para yan sa case build-up. Anya, may bagong mga ebidensya na diskobre kaya dinagdag nila ito para sa pag-uusig para pag-aralan kung paano ito maisasama at may presenta sa korte. Isiniwalat din ni General Torre na may narecover ang mga otoridad ng mga pampasabog at mga baril. Kaugnay nito, sisiyasatin anya na mabuti ang reklamong inihain laban kay Henry Teves para matukoy kung may sapat na ebidensya para suportahan ang mga kaso at kung magpapatuloy sa preliminary investigation. Sakali man na makumpirma sa pagsisiyasat na nasunod ang lahat ng mga mahalagang elemento ng krimen, sesertipakahan nito ng prosecutor na may sapat na basehan para ipagpatuloy o magpatuloy sa investigasyon. Sa kasalukuyan, muling tumatakbo itong si Henry Teves bilang gobernador ng Negros Oriental sa 2025 midterm election sa ilalim ng Liberal Party at nilinaw nitong si General Torres na walang halong politika sa kanilang naging hakbang. Ginawa naman ang naturang rekomendasyon ng Criminal Investigation and Detection Group sa ilalim po ng Department Circular No. 20 ng Department of Justice kung saan ang reasonable certainty of conviction at hindi lamang probable cause ang dapat natukuyin muna bago maghain ng complaint sa korte. Samantala, wala pa namang inilalabas sa ngayon na pahayag itong si Henry Teves kaugnay sa reklamong inihain laban sa kanya ng Criminal Investigation and Detection Group. Samantala, hindi naman po nakikita ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ang pangangailangan na imbestigahan ng kill remarks na sa ilang senador ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, ang mga sinabi ng dating Pangulo sa election campaign ay pawang political propaganda at rhetoric lamang. Ikinatwiran din ng NBI chief na ang mga statement ng dating Pangulo ay dapat na maunawaan sa konteksto ng political discourse. Inihayag din ni Director Santiago na ginawa na rin ng dating Pangulo ang parehong mga remark noong kanya pong termino.
Saad na opisyal na sa nakalipas na administrasyon ng nasa kapangyarihan pa si Duterte, may palaging statements ito tulad ng pagsasabi na kapag kinurap ang mga kabataan ay papatayin niya ito. Ang mga ganitong salitaan niya ng dating Pangulo ay malawakang tinanggap ng publiko. Subalit inamin din ng NBI chief na ngayong nagbago na ang panahon, posibleng ang mga ganitong uri ng remarks na puno ng karahasan ay hindi nakatanggap-tanggap at kailangan na ngayon ng kapayapaan. Ginawa ng opisyal ang pahayag sa gitna na rin ng mga panawagan sa NBI na magkasa ng investigasyon gaya ng ginawa nito sa naging remarks ni Vice President Sara Duterte na mayroon na siyang kinausap na pumatay sa first couple at kay House Speaker Martin Romualdez sakaling siya ay patayin. Subalit sinabi naman ng NBI chief na dapat ang mga senador ang maghain ng complaint kung sa palagay nila ay pinagbabantaan sila. Samantala, nakatakda namang ihain ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ngayon pong linggo ang mga kaso laban sa 3 umano'y mga Chinese spy na naaresto nitong Pebrero 14 sa bahagi po ng Laguna. Ito'y habang nagpapatuloy ang investigasyon sa umano'y pagkakasangkot ng nasabing mga dayuhan sa mga aktibidad ng pang-iispya. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz, ang mga nadakip na dayuhan ay mahaharap po sa mga kasong paglabag sa immigration law at pag-operate ng walang mga dokumentasyon. Kaugnay nito, tinalakay ni Undersecretary Cruz kasama ang mga opisyal ng Department of Justice, Bureau of Immigration at ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga kaso at mga kagamitang na-recover sa ikinasang raid sa isinagawang case conference kahapon. Sa pagsalakay kasi ng mga otoridad, na-discover rin ang communications equipment doon ho sa site kung saan umano ginagawa ng mga Chinese national ang gawaing kriminal. Ayon kay Undersecretary Cruz, nag-ooperate ang naturang mga suspect sa mahigit 1 taon na. Mas matagal kaysa sa umano'y itong sleeper agent na si Yuan King Deng na naaresto noong Enero 17 dito sa lungsod ng Makati. Tinitignan na rin aniya kung may koreksyon ang mga ito. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Senator Bato de la Rosa walang nakikitang dahilan para sampahan ng criminal complaint si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang kill joke sa 15 senador. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Walang nakikitang dahilan si Senador Ronald Bato de la Rosa para sampahan ng criminal complaint si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pahayag ni De La Rosa ay matapos maghain ng kasong kriminal ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban kay Duterte dahil sa kill joke nito sa 15 senador para makapasok ang 9 na PDP laban senatorial candidates na kanyang ini-endorso. Ayon sa senador, kung may balak si Duterte na patayin ang 15 mga senador, ay bakit pa raw nito isa sa publiko lalo sa national television? Malinaw anya na nagbibiro at nagpapatawa lamang si Duterte nang banggitin niya ang mga pahayag na yon. Ang problema pa niya rito ay walang 15 senador ang nasaktan, kundi ang nasaktan dito ay si IDG matapos maghain ng kaso sa mga naging remarks ni Duterte. Nagtataka rin ang senador, gayong si IDG ang naghain ng reklamo at hindi private complainant lalo na kung issue ng grave threats. Kung siya raw ang nakaupong hepe ng Philippine National Police, papayuhan niya si PNP CIDG Chief Brigadier General Nicolas Torre III na ihintong sinampang reklamo laban yan kay dating Pangulong Duterte. Why? Meron bang nag-complain na papatayin siya? Wala naman siguro. At putang loob lang para mo to procure. Nagpapayal lang sa IDG ng kaso laban sa kanya. So that's something to think about. Di ba? Usually, yung gano'ng mga krimen, kung yung mga kanya kaso, may complainant talaga, di ba? The complainant should be a private complainant, lalong-lalo na yung grave threats yan or what. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Buka tayo ng mga development ngayon pong araw na ito mga kabombo kasi kaninang mga alas 11 ay naghain po ng petition for certiorari and prohibition ang ilang mga grupo ho ng mga abogado. Kasama ho dito yung mga abogado ho ni Vice President Sara Duterte dyan sa may Korte Suprema. Kinu-question ho dito yung legalidad, yung pinagdaanan pong proseso nitong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan at live report si Bombo Bea Peniza.
Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Bea Pinisa mula ho dyan sa may Korte Suprema, mga kabombo. Kaugnay pa rin po dito sa inihain po ng mga grupo, ng mga abogado na petition for certiorari and prohibition. Ang itong petisyong ito, mga kabombo, ay kumukwestiyon doon ho sa legalidad, yung pong pinagdaan ng proseso nitong impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Mula ho doon sa nauna doon po sa may House o sa mababang kapulungan hanggang sa na-transmit na po ito sa Senado, mga kababo. Habangan po yan mamaya, no? Isa po sa mga kasama sa mga nagkain ang legal counsel din, nitong si Kingdom of Jesus Christ founder, itong si Attorney Israelito Torion. Habangan po yan, mga development dyan mamaya. Samantala sa iba munang balita, sumulat si Senate Minority Leader Coco Pimentel kay Senate President Francis Chizzy Escudero na aksyonan agad ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, alinsunod na rin sa saligang batas ng bansa. Binigyang diin ni Senator Pimentel sa kanyang letter ang constitutional mandate ng Senado na aksyonan forthwith o kaagad ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Dagdag ng Minority Leader kung naihain ng 1/3 ng miyembro ng Kamara ang verified complaint o resolusyon ng impeachment laban sa Vice Presidente, ang paglilitis ng Senado ay dapat din anyang ikasaagad. Magugunitang sinabi ni Senate na Majority Leader Francis Tolentino na posibleng ma-question sa Korte Suprema ang hindi agad na pagsasagawa ng Senado ng paglilitis laban kay Vice President Sara. Tinukoy ang nakasaad sa konstitusyon na dapat magsagawa ang Senado ng impeachment trial forthwith na ibig sabihin ay kaagad. Kung maalala, sinabi ni Senate President Francis Chizzy Escudero na maaaring mag-convene bilang impeachment court at simulan ang impeachment trial laban sa Vice Presidente pagkatapos na ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa buwan ng Hulyo. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Philippine Army na mayroon ng nakahandang mga pondo ngayong taon para sa pagbili ng short-range air defense system. Ayon kay Army Chief Lieutenant General Roy Galido, nakapaloob sa 2025 General Appropriations Act ang pondo para sa pagbili ng naturang defense system at nasa proseso na ito ng pagpili ng bibilhing modelo. Ayon pa sa Chief o Philippine Army Chief, ginagawa na ang lahat ng paraan at mga mekanismo upang tuluyan na makakuha ang Pilipinas ng nais nitong short-range air defense system. Sa kasalukuyan na niya, lahat ng maaring pagpipilian ay kinukonsidera, sinusuri at nirerepaso. Kabilang sa mga tinitignan dito ay ang kakayahan ng bibilhing defense system na protektahan ang 200 nautical mile na exclusive economic zone ng Pilipinas. Kasama ng Philippine Army, ang Philippine Air Force at ang Philippine Navy sa ginagawang pagpili at pag-aaral sa pinakamabisa at pinakaakmang air defense system na bibilhin ng bansa. Nitong nakalipas na taon, una lang nakabili ang Pilipinas ng mga BrahMos supersonic cruise missile mula ho yan sa isang Indian supplier. Ayon kay 3-star General, tinitignan ng Armed Forces of the Philippines kung gaano ka-epektibo ang BrahMos at posibleng iko-konsidera rin dito sa pinaplanong pagbili ng short-range air defense system. Nilinaw naman ng Army Chief na wala pang pinal na desisyon ukol dito habang nagpapatuloy pa rin ang proseso o pagrepaso sa mga modelo at ikinukonsidera din ang budget na nakalaan dito. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang Philippine National Police nilinaw na parte daw po ng covert operation nila ang pagsusuot ng pulang damit ng Davao Police sa rally ng administration party. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report mula kay Bombo Kelly Cordero. Nilinaw ng Philippine National Police na parte ng covert operation nila ang pagsusuot ng pulang t-shirt ng Davao City Police sa alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuanyo, ang tawag sa naturang intelligence operation ay camouflaging. Anya, standard security measure raw ito para matiyak ang kaligtasan ng publiko at ng presidente nang walang nakakapansin. Ang ibig po sabihin nung kaya po sila ng pula, ang tawag po dyan sa intelligence operation is camouflaging. Yung po makiki-merge ka, makiki-camouflage ka doon sa environment para hindi ka po mapansin. Sapagkat kung nakapula sila halimbawa at ikaw magsuot ng ibang kulay, halatang halata ka po na hindi ka kagrupo doon sa mga umaattend activity na po yun.
Sa katunayan, kahit sa mga nauna pang malalaking aktibidad o eleksyon, estratehiya na raw ng PNP na mag-deploy ng pulis na nakasibilyan. Lahat po ng activity, including regular rallies na hindi po involved na kahit sinong politika, lagi po dyan may mga interoperatives po tayo na nakacamouflage. Kung matatandaan niyo sa mga balita noon, may mga pulis pa po tayo o sundalo na nahuhuli, na nabubugbog kapag nakita nila o nalaman nila o naamoy nila na miyembro ito ng AAP o ng PNP. Pagtitiyak ng pambansang pulisya, mananatili silang apolitical at ang sinumang pulis na mapapatunayang nagpapagamit o nagpapa-impluwensya sa mga politiko ay mahaharap sa kaukulang parusa gaya ng dismissal o non-promotion. Matatandaan na kumalat online ang inilabas na memorandum sa Davao City Police kung saan nakasaad dito na kinakailangan magsuot ng pulang damit ang detailed PNP personnel sa alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally. Ang una pong tinanong ng regional director, sinasabi po nila bakit daw po lumabas yung memo. Ang sinasabi po natin, that is beside the point na kung bakit lumabas ang memo. Ang sinasabi natin, i-explain ninyo bakit nakapula. Yun po ang sinabi ni regional director na estratehiya ng Police Regional 11 para po makapag-camouflage po doon sa activity na nangyayari po nung araw na yun. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakuha tayo dyan sa may bahagi po ng Korte Suprema. Ito hong paghahain ng grupo ng mga abogado ng Petition for Certiorari and Prohibition ngayon pong araw. May update po dyan si Bombo Bea. Kamusta dyan, Bombo Bea? Bombo Genesis, Bombo Ever, nakapaghain na ngayong araw pasado alas 10:50 ng umaga ang mga Mindanaon lawyers sa pangunguna ni Atty. Israelito Torion, kasama sina Atty. Martin Delgra, Atty. James Reserva at Atty. Hilary Olga ng isang petition for certiorari na prohibition para sa kinakaharap na impeachment ni Vice President Sara Duterte. Bit-bit ng mga abogado ang 3 maleta na siyang naglalaman ng mga dokumentong ihahain para sa kanilang petisyon. Ang mga dokumentong ito ay Bombo Genesis, Bombo Ever, ay mula sa 29 na petitioners na nagsasabi mayroong mali sa naging impeachment process ng pangalawang Pangulo. Ayon pa kay Torion, isang defective impeachment case ang ginawa ng mababang kapulungan dahil sa hindi ito sinunod ang due process kung saan hindi kinilala ang 3 pang filed impeachment complaint at hindi rin nasunod ang constitutionally described verification process ng mga complaint. Dahil anya sa mga dahilang ito, marapat lamang na i-dismiss ang naging desisyon ng impeachment ng pangalawang Pangulo. Kaugnay nga, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Israelito Torion. It is very defective because first, it did not consider the 3 priorly filed impeachment complaints. It did not likewise consider due process to the Vice President, and it did not also follow the constitutionally prescribed verification process. And because of these 3 and other grounds, the impeachment complaint should be dismissed and not entertained, rather. Layon kasi ng petisyon na makapag-issue ng temporary restraining order at writ of preliminary injunction kung saan ito inuutusan ng mataas na kapulungan para ipawalang bisa o ibinbin pansamantala ang mga impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Kasama ng mga abogado ang ilang ding miyembro ng Davao City Council na siyang pinangunahan naman ni Atty. Luna Acosta. Kasunod ito ay kinwestiyon din ng naturang petisyon ang impeachment process na siya anyang defective at constitutionally infirm at jurisdictionally void. Huwag na nga pakinggan natin ang mga bahagi pa na pahayag ni Atty. Israelito Torion. Injunction and TRO against the impeachment complaint filed against the Vice President Sara Duterte. This is based on constitutional as well as legal grounds. We feel that the impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of pertinent constitutional provisions, and it is likewise jurisdictionally void, and the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That in essence is the foundation of our complaint. Sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Ever, magaganap ang 10 balitaan sa bahaging ito ng Maynila para naman sa iba pang detalye ng naturang petisyon. Bombo Genesis, Bombo Ever. Wala namang kongresista or mga mababatas na kasama ditong mga Mindanaoan lawyers, Bombo Bea? Sa ngayon, wala naman tayong napansin na kasama ng mga Mindanaoan
lawyers, no? Ngunit meron dito mga ilang mga personalidad na siyang kabilang dito sa tinatawag nilang Davao City Council, kung saan ito ay pinapangunahan naman ni Atty. Luna Acosta, Bombo Genesis. Okay. So kaunting kwan lang, kaunting summary lamang tayo. Kasi dati mayroong nakabinbin na petition din diyan sa may Korte Suprema, which is tatalakayin din yata ngayong hapon, yung petition na ito ay nais o hinihiling sa Korte Suprema na utusan ang Senado na agad talakayin or agad bumuo ng impeachment court at talakayin or magsagawa ng trial against VP Sara, doon sa impeachment trial against VP Sara. Pero itong petition naman na ito, ang nais nila ay maglabas ang Korte Suprema ng TRO, Temporary Restraining Order, at ipanullify yung impeachment complaint against VP Sara dahil nga hindi daw dumaan sa tamang proseso, Bombo Baya? Tama yun, Bombo Genesis, kaninang umaga bago pa man maghain ng petisyon itong Mindanaoan lawyers ay nauna na nga na maghain ng petisyon itong nagsasabi or nag-uutos sa Korte Suprema na maglabas din ng utos kung saan utusan nito ang mataas na kapulungan, which is yung Senado, na agad na iproseso agad itong impeachment case o impeachment trial nito ni Pangalawang Pangulong Sara Duterte dito sa Senado, Bombo Genesis. Okay, sige, makibalita tayo sa mga susunod pang mga oras kasi nababanggit mo kanina meron pang pulong balitaan. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Maynila, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Update po muna tayo mula po sa Bureau of Jail Management and Penology, mga kabombo. Kasama ho natin ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Jail Superintendent J-Rex Bustinera. Ito ho'y kaugnay sa ilang mga usapin. Pangunahin po dito kasi maalala ho ninyo nagkaroon po ng o nagsimula na yung nationwide campaign para ho dun sa mga kakandidato sa nationwide or sa national level or national position. At isa po sa mga pinupuna ho dito, yung pong pagkaka-ere doon ho sa recorded message nitong si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Kinu-question ho yan ng ilang mga grupo dahil sabi ho nila para nabigyan po ng quote-unquote VIP treatment. Kuha tayo ng mga paglilinaw mula po sa panig ng Bureau of Jail Management and Penology. Kasama natin si Jail Superintendent Bustinera. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Colonel. Hello, sir. Okay. Ayusin lamang po natin pansamantala yung linya ho ni Colonel Superintendent Bustinera mula po sa Bureau of Jail Management and Penology, mga kabombo. Kaunting paglilinaw lamang ho ito, dahil sabi ko nga kanina, may mga pumupuna ho dito para nabibigyan daw ho ng VIP or very important person treatment, ang nakakulong po na kandidato na bahagi po ng PDP laban. Colonel? Sige, balikan po natin mamaya ang linya po ni Colonel Superintendent Bustinera. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, natukoy na po ng Philippine Navy ang mga barkong pandigma na una hong namataan sa karagatang sakop ng Bicol region at dati pong pinaniniwala ang mga warship daw ng China. Ayon sa Naval Forces Southern Luzon, ang mga naturang barko ay hindi humula sa China, bagkus sa mga ito ay pawang mula ho sa Amerika, Japan at France. Ang mga ito ay nagsasagawa ng naval exercise sa karagatan sa ilalim po ng Exercise Pacific Stellar 2025. At sa panig po ng US Navy, kinabibilangan po ito ng mga barko nitong ang USS Carl Vinson. So ito po isang Nimitz-class carrier. Ang USS Princeton, isa po itong guided missile cruiser. Ang USS Sterett, isa pong guided missile destroyer. Ang USS William Lawrence, isang guided missile destroyer. At ang USS Emory Land o S-Land, isa pong submarine tender. At sa panig po ng Japan, ito naman po yung Maritime Self-Defense Force. Kabilang po ang mga barkong JS Kaga at isa po itong helicopter carrier at JS Akizuki. At ito po isang destroyer. Habang sa France naman, ito po yung barko na Charles de Gaulle. At ito po yung ipinadala ng naturang bansa. Maalala pong pangunahin sa mga nag-share sa video ng mga naturang barko ay ang social media page itong si Jose Panganiban Mayor Ariel Non ng Camarines Norte. Pero ayon po sa Philippine Navy, walang dapat ipangambang publiko sa mga naturang barko dahil ang mga ito ay pawang bahagi po ng malawakang maritime drill sa West Philippine Sea.
Tulad po natin mga kabobo, tulad po ng ating nababanggit kanina, makakausap po natin ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Superintendent J. Rex Bustenera. Magandang araw muli sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Colonel. Yes, magandang hapon po sa ating lahat, sir, at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Thank you so much. Maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines. We're live nationwide, worldwide, Colonel. No? Kuha lang ho kami ng konting paglilinaw sa part po ng Bureau of Jail Management and Penology dahil may mga pumupuna, no? Sabi, bigyan po ng VIP treatment itong si Pastor Apollo Kibuloy dahil na-air daw ho yung recorded message po niya nitong paglulunsad po ng campaign rally ng PDP laban. Gayong siya po ay nakakulong sa may Pasig City Jail. Ano pong mga paglilinaw sa likod po nito, Colonel? Yes, una po, nililinaw ho namin, bawal ho ang VIP treatment at wala hong VIP treatment sa BJMP at kahit saan mang BJMP facility. Ito hong usapin hong ito kung bakit napalabas ang kanyang video ay dahil kautusan ho ito ng korte at pinayagan ho na siya ay magkaroon ng pre-recorded message para sa purpose ng kanyang kampanya na ipapalabas sa 3 petsa na inilagay lang ng korte. At ito po hindi BJMP ang nag-request nito kundi ang kanyang mga abogado sa korte at pinayagan naman ho, kaya ho obligado ang BJMP na sundin lamang ho ito. Saan po nakuha yung Colonel, yung video or saan po ni-record yung video? Ito po ay ni-record sa public hospital kung saan siya ay naka-confine noong February 7, I believe, sir. Sa Pasig City General Hospital siya noon naka-confine. So from February 7, na-i-play po ito ng February 11 yata or later date, Colonel? Yes po, bali may 3 petsa pong isinaad ho doon, February 9, February 11, and February 13. Na doon lamang daw ho ito ipapalabas according ho doon sa court order. Okay, so yung 3 date na yan, other than yung 3 date, wala na pong ibang araw kung kailan po ito pwedeng i-air o ipalabas. Meaning, kapag kailangan pa ng pangangampanya sa part or sa kampo ni Apollo Kibuloy, kailangan muling humiling ang kampo niya sa korte? Tama ho ba? Tama po. At tama ho. Yun lang ho yung petsang inilagay doon at kung may mga gagawin pang related sa kanyang pangangampanya, kailangan ng court order ito. Hindi lang ho siya. May mga iba rin hong kumakandidato na mga nakakulong. May kumandidato rin hong nakaraang eleksyon na sumunod din po at pinagbawalan nga ho natin ang pangangampanya na walang permiso. Kung sakali pong na-shoot ito or na-record ito sa loob po ng ating facilities, pinapayagan ho ba ito ng BJMP? Hindi po. Hindi rin po. Bawal ho ang recording na sa loob ng jail facilities natin. Kailangan may approved clearance po ito sa headquarters namin at kung itong PDL naman ay interviewin, kailangan pa ng court order at permission ng kanyang lawyer. Pangkalahatan ho yan, hindi lang ho yan kay Kibuloy, kundi sa lahat ng PDL applicable ho yan. Pantay-pantay naman ho kasi ang pagtrato natin sa lahat. So halimbawa, pagbigyan muli ng korte ang kanyang kampo, halimbawa, hihingi po sila ng clearance muli mula sa korte at pagbigyan muli ng korte ang kanyang hinihinging clearance na makapag-record ng video, saan po ito kukunin kung sakasakali? Saan i-record? Ngayon po kasi nasa loob na ho siya ng kulungan, hindi naman ho siya pwedeng lumabas na walang court order. Kung papayagan ho muli, basta ho may court order yan, doon na ho sa loob ng kanyang selda o kulungan. Sa loob ng selda, pero paano po, ito yun, nasa ilalim na po ng facilities ng BJMP, kung sakasakali? Tama ho, nasa Pasig City Jail na ho kasi siya, kasi lumabas na ho siya doon sa public hospital at nakakulong na ho siya ulit sa Pasig City Jail male dormitory. At kung papayagan man ho, wala pa naman ho kami natatanggap na request tungkol dyan. At kung mangyayari man ho yun, ito na ho sa loob ng kulungan niya. And in this case, ano po yung pwedeng ilabas lamang ho kung sakasakaling kuhanan ng video? I mean, may mga sensitive part, ang kulungan. So, ano yung pwede lamang po na maipasok ko doon kung sakali? Authorized, kung ano lang ho yung authorized recording device nila, yun lang ho yung pinapayagan. Ini-inspect din ho natin yan for security reasons. At the same time, may isang designated area lang. Hindi rin ho kasi pwedeng ipakita ang ibang mga features ng kulungan natin kasi for security din. Baka ma-pattern tayo. Yun lang ho yung maaari pong gawin dyan. Bawal yung mga sensitive aspect. Bombo Ever, with your questions?
Alright. As of now po, nakakulong po si Pastor Quiboloy. Ano po yung, ngayon po kasi panahon na ng kampanya, siya po kumakandidato bilang isang senador. Ano po ba yung mga karapatan niya na maaari niya pong ma-exercise bilang isang kandidato habang nakakulong po? Sa ngayon po, yung kanyang karapatan is yung curtailed ang kanyang liberty. Ibig sabihin, hindi ho siya pwedeng mangampanya, lumabas nang walang pahintulot ang korte. Any movement outside the jail, kailangan ho may court order. Maliban ho doon, kailangan ho talaga ng ang kanyang campaign procedures na kung masasabi natin, kailangan ho lagi may permission, manghihingi ng permission sa BJMP, sa COMELEC at sa iba pa hong kailangan sa korte. Alright. Just to follow up na lamang po, Superintendent, ano po ngayon yung kasalukuyan naman pong kondisyon ni Pastor Quiboloy? Sa ngayon po, nagpapagaling pa rin naman ho. Bagamat pinayagan na ho siyang makalabas ng public hospital, may pinabaon sa kanya mga gamot na inaprubahan naman ho ng ating mga doktor at health service personnel. Yun nga po, ang kanyang diagnosis ho kasi ay community-acquired pneumonia at may mga gamot pa hong iniinom siya. Yun lang po ang kanyang update. Okay. Colonel, maraming salamat. From time to time, muli po kaming update ko sa inyo sa mga susunod na mga araw. Kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Maraming salamat at siguro kung may mga nais pa po tayong iwan na mga mensahe sa mga kababayan po natin, Colonel. Yun lamang po. Maraming salamat sa opportunity na ito. Makakaasa ho ang ating mga kababayan na wala hong VIP treatment or any preferential or special treatment sa kahit sino nakakulong sa BJMP. We are composed of highly professional individuals po. Yun lamang po. Magandang hapon po. Thank you so much, sir. Ingat po kayo. Okay. Ang tagapagsalita ng Bureau of Jail Management and Penology, si Jail Superintendent Jurex Bustinero, mga kawombo. Ito ay kaugnay dun sa kontrobersyal na pagkakaroon nga ng recorded video message nitong si Pastor Quiboloy doon sa proclamation rally ng PDP laban kamakailan. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng Department of Education na imbestigahan ang issue ng ghost students sa ilalim ng Senior High School Voucher Program sa mga pribadong eskwelahan sa Siyam na Schools Division. Ayon kay Department of Education Secretary Sani Angara, kanilang siniseryoso ang naturang mga aligasyon. Anya, anumang uri ng maling paggamit ng kaban ng bayan na nakalaan para sa kritikal na programa sa edukasyon ay hindi kukonsintihin. Kaya't ang naturang investigasyon anya ay isang mahalagang hakbang kasabay na rin ng paghahanap sa katotohanan at pagpapanagot sa mga responsable sa likod nito. Kinumpirma din ng mga opisyal ng ahensya na kanilang sinisiyasat ang mga personnel at school officials na posibleng nag-facilitate sa naturang fraudulent activities sa 12 pribadong institusyon. Samantala, sinabi pa ng kalihim na sinimulan na ng ahensya na gumawa ng recourse actions, kabilang na dyan ang paghahanda ng posibleng termination ng accreditation para po yan sa mga sangkot na eskwelahan at pagkalap pa ng mga ebidensya laban sa mga dawit sa issue. Tinitignan din ng ahensya ang posibleng legal measures para sa mga mapapatunayan na may paglabag, kabilang na ang administrative at criminal sanctions, alinsunod na rin sa mga umiiral na batas at regulasyon. Samantala, tiniyak din ng Department of Education sa publiko na makakatanggap ang mga apektadong lehitimong benepisyaryo ng programa ng kaukulang tulong para may pagpatuloy pa rin ang kanilang edukasyon ng walang pagkaantala. Meron na ho tayong 24 o 26 minutes bago po sumapit ang alauna po ng hapon, mga kabombo. Update po tayo, kasabay pa rin po ng papalapit na 2025 midterm elections. Meron na pong mahigit sa 20,000 mga violator sa maling pagkakabit po ng mga campaign materials ang naitala ho ng Commission on Elections. Ang COMELEC naman, tatanggalin po yung mga unregistered social media accounts din itong mga kandidato. Update po tayo mula kay Bombo Isa Cotonero.
Naitala ng Commission on Elections ang nasa mahigit 20,000 na mga violators na may kinalaman sa maling lugar na pinagkakabitan ng mga campaign materials, maling mga sukat na mga poster at mga hindi biodegradable na materyales ang ginamit sa pagsisimula ng Operation Baklas. Samantala, ang mga unregistered social media accounts ng mga kandidato ay tiniyak na ipapatanggal ng komisyon. Sinigurado ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ang lahat ng mga violators, parehas na senatorial candidates at mga party list organizations na naitala ay papadalhan ng poll body ng notice to remove. Dagdag pa niya na ang pagbaliwala rito ng mga kandidato ay maaaring humantong sa kasong diskwalifikasyon. Kaugnay pa nito, nilinaw din ni Garcia na papadalhan din ng komisyon ng notice to remove ang mga nakapaskils sa mga private property. Ngunit sinabi niya na ito ay kanilang gagawin kung hindi nila sinunod ang iba pang guidelines katulad ng tamang sukat at dapat biodegradable na mga materyales ang gamitin. For information, nag-propose na rin ang inyong lingkod sa Commission and Bank to empower the Task Force Baklas to file the necessary disqualification and criminal cases against those who will not be complying with the directive of the COMELEC to remove illegally posted campaign materials. Sa iba pang balita, inilabas na rin ng tanggapan ang listahan ng mga aprobadong mga social media accounts na maaaring gamitin ng mga kandidato at party list organizations sa kanilang pangangampanya. Ayon sa datos ng poll body, nasa 85 party list organization lamang ang naaprubahan mula sa 155 na kabuuang bilang nito. At 29 na mga senatorial candidates lamang ang aprobado mula sa 66 na kabuuang bilang nito. Sinabi ni Garcia na isa sa mga rason kung bakit hindi naaprubahan ang kanilang mga social media accounts ay dahil hindi kompleto ang kanilang mga pinasang requirements sa tanggapan. Binigyan din niya na hindi na nila muling bubuksan ang registration dahil magiging unfair ito sa nakapag-comply noong unang deadline. Samantala sa pagte-takedown ng mga accounts, bagaman mabilis na nila itong maaaring ipatanggal, lalo na dahil sa kanilang Task Force KKK sa halalan at partnership sa mga social media platforms, sinabi ni Garcia na papadalhan din muna sila ng notice to remove at magiging discretion ito ng mga kandidato at party list organizations kung aalisin nila ang mga social media accounts dahil hindi rin naman ito opisyal na magagamit sa kanilang pangangampanya online. Unfair po siguro doon sa mga humapol ng registration kung mag-o-open pa tayo. Pagka po talagang walang na-file, zero, kahit isang dokumento, paano naman po kami mag-o-open? Napakatagal na pong panahon. December po ngayon, February na. Napaka-unfair po doon sa nakapag-comply. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong balita kaugnay po dito sa 2025 elections, sinampahan po ng disqualification case sa Commission on Elections ang dalawang magkapatid na parehas hong tumatakbo ngayong halalan sa pagkasenador. Itong sina Erwin Tulfo at Ben Tulfo. Kasama rin sa naturang kasong pagdiskwalipika ang mga ibang kamag-anak ng dalawa na sina ACT-CIS Representative Jocelyn Pua Tulfo at Quezon City 2nd District Representative Ralph Wendell Tulfo. Kasama rin po dito si former Tourism Chief Wanda Tulfo Teo. Si Attorney Virgilio Garcia ang nag-file po ng disqualification case sa magkakapamilyang Tulfo. At ayon po sa kanya, lahat po ng mga nabanggit sa naturang kaso ay malinaw na bahagi ho ng political dynasty, kaya marapat lamang ng idiskwalipika sila. Ayon naman po sa Commission on Elections, mga kabumbo, iraraffle muna nila ito kung saang division ma-assign at pagdedesisyonan daw ang petisyon bago po ang halalan sa Mayo. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa po ng mga balita, isinusulong ng Private Sector Advisory Council Digital Infrastructure sa gobyerno na palakasin pa ang telecommunications infrastructure sa mga malalayong komunidad sa bansa. Ito ay bilang suporta na rin sa bisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa isang digitally inclusive na Pilipinas.
Ang inisyatiba na ito ay umaayon sa mas malawak pa na pagtulak ng gobyerno na gawin pong moderno ang digital landscape ng bansa at himukin ang inklusibong economic growth. Sa ginanap po na pagpupulong kasama ang Pangulong Marcos sa Malacanang, binigyang diin ng mga miyembro ng naturang grupo na ang pangangailangan po para sa mga estratehikong pamumuhunan sa connectivity at matiyak na ang bawat Pilipino ay mayroong access sa maasahang mga serbisyo sa komunikasyon. Kabilang na po rito ang programang One SIM na bayan. Isa pong estratehikong inisyatiba na idinisenyo upang magbigay ng subsidized na SIM card at internet access sa milyong-milyong Pilipino, partikular na sa mga nasa malalayong lugar. Layunin ng proyektong ito na i-deploy ang One SIM sa 510 sites sa pagtatapos ng 2025. Kasama dyan ang Department of Education na siyang mangunguna naman sa pamamahagi ng SIM. Direktang makikipag-ugnayan ang DepEd sa mga benepisyaryo na paaralan sa pagpapadala ng mga technical personnel para sa maayos na pagpapatupad nito. Isinusulong naman ngayon ng Department of Agriculture ang pagsasagawa ng mas maayos na mga infrastruktura para mas mapababa lalo ang mga transport cost ng mga raw materials patungo po sa mga merkado. Ito kasi ang nagiging dahilan daw na mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin gaya ho ng baboy o mga produktong karne ho ng baboy sa mga pamilihan sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Sa naging pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., magkakaroon ng mas epektibong supply chain kasabay ng pagbabaho ng mga presyo mula ho sa mga farm patungo ho sa mga pamilihan. Kaugnay nito ay magipag-ugnayan na rin ang ahensya sa Department of Public Works and Highways sa mga gagawing upgrade sa mga daanan na tulay para sa banayad na daloy sa pag-angkat ng mga agricultural products. Ayon sa kalihim, ito rin ay naglalayong maiwasan ng pagkasira ng mga produkto at nakakapagpanatili ng tamang presyohan sa mga pamilihan. Samantala, ang proyekto ay hindi lamang din para sa mas maalwang proseso ng pag-aangkat ng mga raw materials, ngunit para na rin sa mas mabigat pang o mas mababang transport costs sa ibang mga kalapit na bansa, gaya po yan ng Thailand at maging ang Vietnam. Mamaya kuha po tayo ng mga karagdagan pang balita. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at DSWD Secretary Rex Gatchalian formal pong inilunsad ang Harmonized Electronic License and Permit System o HELPS, ang bagong programa po na inilunsad ng gobyerno. Mamaya antabayanan po yan, samantala sa iba munang mga balita. Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development ang Pamilya sa Bagong Pilipinas. Isa pong programa para sa kapakanan ng pamilyang Pilipino kasabay po ng ika-74 na anibersaryo ng ahensya ngayon pong araw dyan sa may Pasay City. Ayon kay Social Welfare Department spokesperson Irene Dumlao, layunin po ng programa na magbigay ng tuloy-tuloy na suporta sa mga pamilya sa bawat yugto ng kanilang buhay. Kasabay nito, inilabas din ang Pamilya sa Bagong Pilipinas Compendium, isa pong libro na naglalaman ng iba't ibang mga programa at mga serbisyo ng Department of Social Welfare and Development para sa mga pamilyang nangangailangan. Ang naturang aklat ay may 3 pangunahing bahagi. Una rito ay ang Bagong Pamilyang Pilipino na nagbibigay po ng interbensyon sa pagsisimula ng isang pamilya, kabilang ang suporta para sa mga bagong kasal. Pangalawa, ang bumabangon sa gitna ho ng mga hamon na nakatuon sa pagbibigay po ng Social Protection Program para yan sa mga pamilyang dumaranas ng pagsubok. Kasama rito ang pagkilala sa iba't ibang struktura ng pamilya tulad po ng single-parent families, mga same-sex parents, mga blended families at yaong mga nag-aampon o yung mga adoptive o foster families. Panghuli ang maunlad at matatag na pamilya na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga pamilya sa pamamagitan po ng skills training, employment assistance at financial literacy program. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo ang pamamahala nila sa kanilang yaman at sa kanilang kabuhayan. Sa pamagitan din ng programang ito, nais ng Social Welfare Department na mapatatag ang mga pamilya at mabigyan sila ng sapat na tulong upang makayanan ang iba't ibang hamon sa buhay. Si Ma'am Anna. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, oras ho natin, meron na ho tayong 15 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Kasabay pa rin po ng anibersaryo ng Department of Social Welfare and Development. Ika-47 yata, na anibersaryo ng Social Welfare Department. Update po tayo
Si Pangulong Marcos at Social Welfare Department Secretary Rex Gatchalian formal na pong inilunsad ang Harmonized Electronic License and Permit System, ang bagong programa ng ahensya. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Formal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at DSWD Secretary Rex Gatchalian ang bagong programa ng ahensya, ang Harmonized Electronic License and Permit System o HELPS, kasabay ng pagdiriwang ng ahensya ng kanilang ika-74th anniversary. Ayon sa DSWD, ang digital project na ito ay may tagline na "Do not fall in line, go online". Sa pamamagitan ng HELPS, ang mga kliyente ay magkakaroon ng access anumang oras at saan man sila at hindi na kailangan pang pumila. Ilan sa mga programang inilunsad ang bagong rights-based na family-oriented and inclusive development model para sa pamilya na tinatawag na Pamilya sa Bagong Pilipinas. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng papel ng DSWD. Hindi lamang tulong ang ibinibigay ng ahensya, kundi nagbibigay ito ng pag-asa sa bawat pamilyang Pilipino na bumabangon sa kahirapan at mga komunidad na lubhang naapektuhan ng kalamidad. Giit pa ng Presidente, marami nang natulungan ang DSWD, bata, senior citizen at pamilyang Pilipino. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, ang mga programa ng ahensya ay nangangailangan ng sama-samang puwersa, suporta at effort. Panawagan ng Pangulo na gawin natin ang bansa kung saan ang bawat Pilipino ay may tiyansang mangarap, magsikap para maging tagumpay. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Whether in the swift distribution of aid after a typhoon, the consistent support for struggling families, or the enduring commitment to sectors often overlooked by society. The mission does not end here. It has really just begun. Lasting change is not built overnight. It takes consistent and honest and dedicated effort. Every single centavo spent, every program that is implemented, every decision that has been made must serve a very clear purpose: to create opportunities that endure, that uplift and reach far beyond just today. One of the strongest examples of this commitment is the 4Ps. This program reflects a fundamental belief: education and health are investments in the future. Through conditional cash grants, we help families stay on track with their children's education and their health care, laying a sturdier foundation for a better life. Sa tulong ng 4Ps, mas napapangalagaan ang kalusugan ng mga bata at ang kanilang pati na ang kanilang mga magulang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nananatili pa ring sarado ang dalawang runway ng Toronto Pearson Airport sa mga susunod pang araw habang nagpapatuloy ang investigasyon sa dahilan ng pag-crash at pagbaliktad ng Delta passenger plane. Nauna na nga pong napaulat na walang nasawi at lahat ng 80 lulan ng pampasaherong eroplano ay ligtas na nailikas, kung saan 76 dito ay mga pasahero habang 4 naman ang crew members, bagamat may 18 dito ang naitalang sugatan. Ayon sa Phil Regional Paramedic Services, 18 katao ang dinala sa local hospitals, kung saan 2 adults at 1 bata ang nagtamo ng critical injuries. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung paano bumaliktad ang eroplano, bagamat posibleng nakaapekto umano dito ang malakas na hangin. Base kasi sa Meteorological Service of Canada, naitala ang hangin na 32 miles per hour at bugso na umaabot ng 40 miles per hour sa naturang paliparan na mangyari ang plane crash, kasabay na rin ang pagdaan ng remnants ng winter storm sa may Toronto. Subalit nilinaw naman ni Toronto Pearson International Airport Fire Chief Tad Aitken na noong mangyari daw ang plane crash, dry ang weather sa runway at walang crosswind conditions dahil napakaaga pa niya. Kaya't binigyang diin opisyal na wag anyang mag-speculate sa sanhi ng aksidente. Sa kasalukuyan, nililinis na ang wreckage sa paliparan. Pansamantala naman pong sinuspende ang lahat ng flights nitong hapon ng Lunes sa may Pearson Airport, bagamat ipinagpatuloy ang departures at arrivals nitong gabi ng Lunes.
Pinangunahan naman ng National Transportation Safety Board ang grupo ng mga investigador sa Amerika para tulungan ang Transportation Safety Board ng Canada sa investigasyon sa Delta Airlines plane crash. Oras natin, meron na lamang po tayong 12 minutes bago po sumapit ang alauna po ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga probinsya o mga provincial station. Ang Bombo Radio Legazpi, unahin po natin. Ito raw hong red tagging, hindi raw dapat bigyang daan sa negative campaigning. Ayon po ito sa election, isang election watchdog. May update po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Aminado ang isang election watchdog na bahagi ng konsiderasyon sa mga kandidato ang kalayaan sa pagpapahayag ng opinyon na ito ay kasunod ng pahayag ng Commission on Elections na pinahihintulutan ang negative campaigning. Ayon kay Kontradaya Convener Danilo Araw sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na sa kabila nito ay kinakailangang mabigyang linaw kung anong uri ng negative campaigning ang katanggap-tanggap. Paliwanag nito na mayroong valid na mga kritisismo tulad na lamang ng pagpuna sa mga polisiya ng isang kandidato o partido. Subalit iginit ni Araw na hindi dapat mabigyan daan ng negatibong pangangampanya na gumagamit ng red tagging laban sa isang individual. Anya, ang red tagging ng walang basihan na ay isang uri ng disinformation na maaaring magdulot ng masamang epekto sa isang individual. Samantala, sa panahon ng kampanya ay giniit rin ng Kontradaya ang papel ng media sa pagpapaabot sa publiko ng plataporma ng mga politiko imbis na ang pagtutok sa word war ng ilang mga kampo. Yung sasabihin mo, komunista, terorista, yung isang grupo o isang kandidato ng walang sapat na ebidensya, maling-mali po yan. Kasi ang red tagging, this is the highest form of disinformation. Pwede kang maaresto, pwede kang makulong, pwede ka ring mapatay dahil ikaw ay napagkamalan o inakusahan na pagiging komunista. So, ang panawagan natin sa COMELEC, mas maging spesifiko tayo sa negative campaigning. Para sa The Vote 2025 update, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron naman pong 2 sundalo ang sugatan matapos na sumalpok sa konkretong barrier ang sinakyan po nilang kotse dan sa may Isabela. Alamin po natin yung buong detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang 2 sundalong lulan ng kotse ng magsariling maaksidente sa pambansang lansangan na nasasakupan ng barangay na Paco Pequeño, Reyna Mercedes, Isabela. Ang pulang kotse ay minaneho ni Corporal Sheward Nuds Bacacao habang ang sakay nito ay kinilalang si Aldrin Banglayan, kapwa 31 anyos, mga residente ng Tabuk City, Kalinga at kasalukuyang nakadestino sa 5th Infantry Division Philippine Army. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Lieutenant Romel Rivera, ang Police Community Commander ng Reyna Mercedes Police Station, sinabi niya na habang bumabaybay ang kotse sa daan patungong Kawayan City ay nawala ng kontrol sa manibela si Corporal Bacacao. Sanhi para sumalpok ang kotse sa concrete barrier na nasa shoulder ng kalsada. Sa lakas ng impact ay nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang 2 sundalo at nawasak ang harapang bahagi ng kotse. Kagadamang nilapatan ng paunang lunas ng marumesponding rescuers ang 2 sundalo saka dinala sa ospital at sa kasalukuyan ay nasa maayos ng kalagayan. Pinaalalahanan naman ng mga kapulisan ang mga motorista na bumabaybay sa kalsada na maging responsable sa pagmamaneho upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Upon reaching yung place of incident natin, particularly sa boundary ng Kawayan, itong driver natin na si Corporal Sheward ay lost control of its steering wheel. Kaya nabangga niya itong barikada. So yun, nagtamo sila ng sugat sa kanilang katawan. At agad-agad naman po ay respond yan ng ating personnel ng MDRMO Reyna Mercedes at ang 922, Rescue 922 natin ng Kawayan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report.
Sa ating police report, mga kabombo, isa pong welder ang arestado dahil po ito sa mahigit 2 million pesos na halaga daw po ng shabu dyan sa may bahagi po ng Ilocos Norte. May update po dyan ang Bombo Radyo Lawag. Arestado ang isang welder matapos nakumpiska ang halos 300 gramo na pinaghihinalaang shabu na nagkakalaga ng 2,040,000 pesos sa isinagawang anti-illegal drug bypass operation sa Barangay 3, San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay Police Captain Randy Damo, hepe ng San Nicolas Municipal Police Station, ang suspect ay kinilala bilang si Don Denmark Antonio, 31 anyos, walang asawa at residente ng Barangay Root sa bayan ng Dingras. Sinabi niya na ang suspect ay nadakip matapos na nahuli ng pulisya na may 3 ice bag kung saan may isang medium na heat-sealed transparent plastic sachet at 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu. Bukod dito, nakumpiska pa mula sa suspect ang isang glass tutor na naglalaman ng white residue, isang plastic packaging na naglalaman ng white residue, isang digital weighing scale, 2 packs na open transparent plastic sachet at ilang drug paraphernalia. Paliwanag ni Police Captain Damo na ang suspect ay may tuturing na street level individual pero dahil sa dami ng mga drogang nakumpiska ay may tuturing na siyang isang high value individual. Samantala, ang suspect ay kinilala bilang isang drug surrendery at sinusubaybayan ito sa loob ng 2 buwan. Ito nga, nakakumpiska tayo ng more or less 300 grams of alleged shabu, sir. Mahigit, base sa street value nito, mahigit 2 million pesos. At initially ay nagkaroon ng transaksyon itong suspect at saka yung police asset natin. Nung nag-usap sila, nagkita sila sa isang bus at doon napag-usap sila, then pinakita dito sa police asset natin yung dala-dala ng suspect na volume of illegal drugs. At pagkarating nila dito sa area natin sa San Nicolas, particularly sa mismong place of arrest, ay agad na naming hinuli itong suspect natin. Sa ngayon, sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nadakip na suspect. Yan ang ulat mararito sa Bombo Radyo Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rom Kimuyug para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Tuloy-tuloy lang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station gamit po ang kanilang sariling mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Yan, pwede po ninyong i-download yan via Google App Store at Apple App Store. At dyan sa bahagi po ng Northern Luzon area, sa mga kababayan po natin mga Ilocano ho dyan, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radyo Kawayan. Para ho dyan sa Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radyo Dagupan. Dyan naman sa may Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radyo Baguio. At para ho sa mga Bicolano dyan sa may Bicol Region, nariyan ang Bombo Radyo Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, syempre maaari nyo rin pong tutukan ang Bombo Radyo Tuguegarao, ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at Bombo Radyo Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe
that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sang Bombo Hanay sa Auto. Sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Pebrero 18 tuig 2025. Pila na lang kadlaw kag midterm elections na. Check naton sa aton sining The Vote Countdown. 83 dias na lang kag national, local, and farm elections na. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas wala kinabaso ng mga kandidato sa mga posters nga naglalapta sa Diversion Road sang nagpanigayon sang alyansa para sa Bagong Pilipinas sa rally. Samtang alkalde suportado ang Senate slate ni President Bongbong Marcos. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Committee of the Whole hearing para sa Stephanie Coliseum dira sa Banuasang Dumangas na postpone kagapon sining adlaw. Gulpihada lang sini nila ginpostpone kay wala kuno sang quorum. But as per information, before pa man sang Committee of the Whole hearing, mayara sang ginpatigayon man siniya nga isa ka committee hearing. Kaya ang rason sa postponement sang Committee of the Whole hearing, wala kuno sang quorum. Pero may latest update kita diri karon banwa kay man mayara sang communication nga ginpadala ang Sangguniang Bayan sa kay Mr. Ray Domines nga subong adlaw dayunon or pati gayunon ang isa ka pagsinapol meeting from Committee of the Whole hearing meeting na lang. Ginpadala ang napitsa sa meeting Pebrero 18 tuig 2025. Tinabaton kuno sang tagreklamo ang mga alas 11 sang aga. Ang meeting, pati gayunon, subong adlaw, alas 2:30. Di karon si Mr. Domines nakaschedule para sa iya sining regular check-up. Kanong matabo si naman, do ginhungod sa Sangguniang Bayan para hindi katambong ang isa. Kay mapili karon mo, ining si Mr. Domines, anong pasulabihon niya, ikayong lawas siya o kung ining iya sining ginareklamo. Istoryanta na dugang dari sa aton man sining pagpangalagad samtrang manunudlo sa Fort San Pedro National High School ginpabombo sang pila ka mga ginikanan matapos wala ginpakuha sang examination ang anak kabangon wala nakapasa sang proyekto. Kag loan agreement para sa Panay Guimaras Negros Bridge sa Mayo tuig 2025 na ang pirmahanay. Muni man dalagkuwar mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo.
Ari ang sugpon sang pagtalakay naton sang balita kagapon sining adlaw issue na tuhoy sa sining complaint ni Mr. Ray Dumines sa Banwasang Dumangas. Batok iya sa Stephanie Coliseum nga sa iya sini iyang complaints diri Banwa. Sobra-sobra ang ginasukot sining municipal tax kag nagalapas ini sa municipal ordinance ang nasambitan sining Banwa. Hindi lamang kay isa ang ginlapas sini iyang ordinansa kunti duha ka magkatuhay sini Banwa, no? Nga bayulasyon ang komiter sang management sang Stephanie Coliseum nga ginapanag-iyahan ni former Congressman Carlo Jasnes. Ti karon Banwa may mga previews na sinigali nga pag sinapol dire. Sa aton sining mga kabumbo kag kadamo pa sang mga nagkalanabo nga daw kasubong, no? Wala man sang diferensya sa mata ang mga opisyalis sa Banwa iya sang Dumangas sa pagpamuno ni Vice Mayor Unal Agules kaupod sang mga miyembro sang Sangguniang Bayan. Pero nga ado kasubong iya Banwa nga apisar nga may mga bayulasyon nga nakomiter kag may mga nagakaigo sini nga mga penalidad nga dapat i-implementar batok sa management sang Stephanie Coliseum, pero nagpadayon sa gyapon ng binulangay. May mga supplemental complaint nga gin-file si Mr. Ray Dumines nga kuntani talakayon buwas sining adlaw sa padigayunon sining Committee of the Whole hearing apang wala ini madayon. Nga wala madayon ang Committee of the Whole hearing. Ano ang rason? Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Bombo Cham, gindesisyonan kahapon nga adlaw man sa Sangguniang Bayan sa Dumangas man nga ti hindi magadayon o kalapospon ang ining Committee of the Whole hearing para sa ining ginraise man nga mga concern mismo ni Mr. Ray Dumines sa ining operasyon sa Stephanie Coliseum dira sa may Banwa sang Dumangas. Ini man kahapon nga adlaw matapos nga ang nangin acting mayor kahapon si Vice Mayor ay si Ronaldo Bigoles, supposedly siya ang presiding officer. So diri man kahapon nag-explain na rin sila nga ti kulang ang committee kag hindi magadayon ang ining among Committee of the Whole hearing kuntani ibat kahapon sa pagpadulong naton dito Bombo Cham kompleto na kuntani dira na ang complainant, dira man ang punong barangay kag dira man ang iban pa nga mga SB members nga kun sa diin na nakahanda naman kuntani sa ining patigayunon nga Committee of the Whole hearing kahapon. But sa ining pagkompirma nga ti ang nangin acting mayor kahapon si Vice Mayor Ronaldo Goles, wala ini madayon. Diri man ini kaangot man sa ining mga ginareklamo sang mismo man nga nangin panindog nga complainant nga si Mr. Dumines sa ining Stephanie Coliseum nga kon sa diin ang ining mga masunod amo ang gusto nga idiskusyonan mismo sang ining patigayunon nga Committee of the Whole hearing kay bangod man nga do nagapabungol-bungol ang ining dira man sa mga katapo man sang Stephanie Coliseum matapos nga kadamo sang discrepancies ang diri man ang natabo diri una diri ang discrepancies sa fee collection kag categorization ang paggamit sa municipal tax para sa overcharging. Diri man ginalegar man nga ti ang ining flat rate kuntani 100 pesos to 150 pesos lang per sultada. Panggapanokot diri iya ang Stephanie Coliseum sang 350,000 pesos. So diri man ang ginarason nila diri nga ti ang ining 200 pesos abi nga ila diri ang pinakamahal nila nga ginsukot man to 350 pesos nga supposedly 100 pesos nang ini Bombo Cham ang collected fee kuno ginarimit kuno sa munisipyo. But later on nahibaluan mismo sang Sangguniang Bayan man members nga ti ang ining mga
pasuni nga ginarimit diri sa may munisipyo ang ining municipal tax wala ini marimit. Ikaduha diri amo ang beneficiaries and ordinance compliance nga kon sa diin nag note mismo ang ining Stephanie Coliseum nga wala naga-fulfill sang ilang obligasyon sa pag-provide man sang mga benefits sa mga identified beneficiaries sa nagakalain-lain Manila diri nga mga beneficiaries sa may area sang Dumangas kaangay abi sang mga youth organizations or daycare centers man dira sa Banwa sang Dumangas, Bombocham. Ini man nakasaad sa section 1.4 Dito for Ordinance Number 2017-01 nga nangin non-compliance ang ining Coliseum sa ining ilaman nga una dira nga pangako man. Ikatatlo diri ang kakulangan sang detailed financial reporting o kon kada sultada nga kon sa diin mismo ang treasurer sang munisipyo ang nag-confirm nga nagbayad mismo ang Stephanie Coliseum pang sa pag-breakdown sa collected fees per sultada. May mga do hindi kumbaga nagakaigo kag kulang-kulang kumbaga bamotsyama. Diri man dugang man diri ang outstanding remittances man o kon outstanding dues kumbaga ini sang ining Stephanie Coliseum nga naghalin pa sang Oktubre, Nobyembre kag Disyembre 2024. So diri man nag-pledge man diri mismo si ang ining tag-iya nga ipagabayaran ang ining outstanding dues niya but later on nagbayad man ini but may mga kakulangan ini sa gihapon na bamotsyama. Dugang man diri ang ginatawag nga gaffer fee issue ang ining gin-question mismo ni Mr. Dominez nga 150 pesos nga charge kada sultada o kon cockfight handlers nga kon sa diin ang ordinansa nga nagasuggest man sang 100 pesos nga payment direkta dira sa mga nagagaffer ang ining cockfight handlers. But ang 50 ko noon mangin contingency fund agod ma-address ang instances man sang ining cockfight handlers man dira sa ining Stephanie Coliseum. May ara man nga dugang man diri mamutya may misdeclaration of derby events pagid. Nga kuntani nga 5 kak derby event abi for example sa November 20 2 kak event ang result sang gin-declare nila kumbaga but ang mapagkamatuod may 5 kak derby event ini so ini man bangod man resulta sang agud ma-lower o kung mapanaba ang fees ni Bombocham. So yes, ini kay Baluka Bombohan na ang tax na dira dako nga bagay kung pila kung ano kadamo ang numero sang sultada kag nagadepende man ina sa pustahanay. Kung ano kadako ang pusta dira so nagadepende ina pwede sila masukot 200 sa aton sini nga pagpangusisa kung ang pusta is 5,000 pesos sukton sila sang 200 pesos nga tawag sini nga tax dira bumbuhana 5,001 peso to 10,000 nagosaka man na ang balayran or ang ibuhin sini nga municipal tax, no? So dira karon nag-raise man sang mga palamangkutanon si Mr. Dominez sandig sa iya sini nga supplemental complaint kay amo na gani may mga misdeclaration 2 kaks lang ang gindeclare 2 kaks lang ang event but 5 kaks gali ang event imbes nga 5 ka manok ang sa isa iya ka entry, no, ang gindeclare iya sang Stephanie Coliseum sang management duha lang ka manok kada entry so para iya nga mapanubo ang posible balayran sini nila nga municipal tax sa Bumbuanay so mo inang isa sa mga gina-question isa gid lamang sa pila or madamo sini nga mga pag-question man nga gin-raise ni Mr. Dominez.
Yes, tama gid ina Bombo Cham kay ti ang iniman nga mga na-mentionar mismo nga mga gin-raise mismo nga concern sa nga ni Mr. Dominez nga kung sa diin man una nga solusyonan kun tani sang ining Dumangas LGU ang ining transparency nila kag ang mangin accountability nila sa ining tawag nga municipal tax kag diri man ang nadagdagan ini sila man sang penalty per confirmation man mismo ni Vice Mayor Ronaldo Goles nga kung sa diin sang Pebrero 1 to Pebrero 14 nangin suspended ang ila diri nga operation. So baligin dagdagan sang 14-day suspension dira sa may Stephanie Coliseum but daw kumbaga gin question sa iban pagid nga complainant nga tinga aamo lang ni ang penalty nga gindagdag sa ila nga kung isipon sobra-sobra ang ila diri nga mga violation mismo Bombo Cham. Yari bala kay ipabati naton una ang ining pahayag man mismo sang Vice Mayor sa Dumangas Ronaldo Goles kaangot man sa postponement sang ining kahapon nga Committee of the Whole hearing. Well, supposedly tani may schedule kami nga Committee of the Whole nga meeting or hearing, no? With regards sa supplemental complaint ni Mr. Dominez, Ray Dominez, parte sa operations ng Bulangan. Kaya serious naman ini nga mga pagtakaw namon sa mga issues, galing kati may mga additional man sa mga reklamo. That's why naka-schedule naman kami dapat subong adlaw, which is February 17. Galing natabuan lang na wala kaabot si Mayor, so nag-acting ako. Kaya nalang-alang sa Manila, no? So, nag-acting ako, kag natabuan na nakulangan quorum kay Committee of the Whole siya eh. So, muna nga na-postpone. So, muna na siling ni SB Kato, na former Vice Mayor naton, number 1 Councilor Subong, na dapat siya man ang ma-assume na alang-alang dito, wala quorum. So, pa-reschedule na lang. So, ari ganit di si SB Kato, man nga istorya kami, ngati wala may memo, kaya wala quorum, hindi man ako ka-intra, kaya nag-acting na ako. So, reschedule na lang nila. That is why, munang rason kung na-postpone or na-cancel ang Committee of the Whole meeting subong adlaw. With regards to the complaint of Mr. Dominez sa Stephanie Coliseum. But for the initial, may mga necessary steps na kita diriman sa mga ginareklamo. Oh, yes. Well, in fact, may mga previous na kami ng mga recommendations sa kay Mayor. Kaya malawig na nga mga complaints mo, sari-sari na ganyan, nagadugang. So may mga initial kami ng mga recommendations na i-comply sa Bulangan, sa Stephanie Coliseum, ang mga kulang nilang dapat buluhaton. Kaga nag-issue man gani dito si Mayor upon our recommendation na ang Stephanie Coliseum was suspended sa February February 1 to 14. Dito na-implement ang suspension as part of the penalties ng ilang mga violations. So, na-resume naman sila sa February, I think 15 yata. Kaya nakapabulang naman sila. Kaya may request man ng Coliseum na magpabulang. Kaya si Dr. Carlo Jasnes ang nag-request man to, kaya nag-submit na sa mga papeles. So, grant man ito. However, prior to that, may nagsulod man na supplemental complaint. Muna nga nakaschedule kami. So, that's why we are addressing these issues and problems tungod kay may nakalodge ang formal na complaint again. Although nga kadako sa mga violations kung tumpok na, but this 14-day suspension, mga balaton nga enough na ayan, divine. Well, sa pagbasa ko to sa supplemental complaint, isa nadala dito nga siguro complainant was not really satisfied sa din-impose na penalty. Kay nakita iya siguro nga kadamo sa violations, yet amo lang to ang din-impose. That's why may mga additional sa complaint. Amo lang itakol na lang. But do we have target date na balabais nga reschedule? Well, hopefully within the week, mapaschedule na man na siya. Tapos naman ang adlaw sa paligod, medyo totoo-tawahay naman. So, schedule na naman para ma-address tayo yun insigita.
sa Bombo Cham, nabatian man diri ang bahin man sang pahayag sang Vice Mayor sang Dumangas si Ronaldo Bigoles man nga mangin presiding officer man ti sa subong man sa aton mga komunikasyon kay Vice Mayor as per confirmation subong nga hapon alas 2:30 padayon na ang ining o kon magadayon na ang ining committee of the whole hearing gid mismo. So bali man diri as per information man nga si complainant si Mr. Dominez ang nagpadulong kun tani sang iya man dito sa isa ka clinic man nga magpa-check up man sang iyang nabatsyag diri but sa iya man sa siling ni Vice Mayor hopefully nga makaabot gid ini kag magadayon gid ang ining committee of the whole hearing na hindi na ini meeting kuno mo cham bali madayonon gid kuno ang ining committee of the whole hearing as las 2:30 sa bunga hapon. All right, saan ko nung padala ang letter? Ang ining letter man nga ginpadala but subong gid lamang nga aga sa per info man kay Mr. Dominez Bombocham nga ti ang ining letter of invitation kumbaga sa ining pagkayunon nga committee of the whole hearing o communication meeting nila man Bombocham. Tinga subong lang nga aga ginpadala why not abi kagapon ginpabalo si Mr. Dominez nga postpone subong buwasta lang padayunon. Ano ang natabo sa bilog nga adlaw sang Pitsan City nga why sila makapadala sa communication kag daw kasubong ura-urada ang ginhimo sini nila nga pagpadala sa communication kay Mr. Dominez? Amo na gani Bombocham but siguro amo na ang managyan namin kahapon ni Vice Mayor nila man mismo nga ti as soon as possible ang ining pagkatagayunon nga committee of the whole hearing nga kung sa diente ang medyo late na inform ang ining complainant man mismo. For formality's sake, ang Sangguniang Bayan is an August body mo. Hindi niya silingabot silinghod niya kay gusto ko ya subong, mamiting, tadugay-dugay, pabalaato siya nga mamiting, tadugay-dugay. Hindi mo na nagkakadapat, may mga nagkakaigo man siningang ginasunod iyang mga pagsulundan. Ura-urada ang natabo sinikaron. Anyway, balikan ko si Mr. Ray Domestic antang iya sining linya. Thank you again, Bombohana. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa. Gin-providean kita ni Mr. Ray Dominez ang letter from Office of the Sangguniang Bayan dated February 18, 2025, subong ning adlaw. No? Naka-address din Mr. Ray D. Dominez, complainant, Barangay Hardin, Dumangas, Iloilo. Sir, warm wishes. The Sangguniang Bayan of the Municipality of Dumangas formally invites you to a meeting to be held on February 18, 2025 at 2:30 o'clock in the afternoon, Municipality Session Hall in connection with your supplemental complaint affidavit against Stephanie Coliseum is General Manager Mr. Fritz Rojas, Alpha Bravo, Engineer Alex Bukol for violation of Municipal Ordinance numbers 2007 or 2017-01 and 2023-07 dated December 27, 2024. Looking forward for your valuable presence in the said meeting. Good day and God bless. Sanggunian, by authority of Sangguniang Bayan, signed Sandra Di Maisip, Secretary of the Sangguniang Bayan. Ano ayhan ang sabat diri karon sang natungdan ni Mr. Ray Dominez agud nga maklaruhan ang tanan yari karon sa aton siningin linya live via messenger si Mr. Ray Dominez. Sir, once again good afternoon kag welcome sa Bumbuanay sa Udto. Sir Jam, mayong hapon sa tanan mo kag kalamati sa Bumbo Radio. Okay. Nabaton mo na ang sulat, Mr. Dominez, sir, nga may ara kuno sang meeting pati kayunon subong with the Sangguniang Bayan sang Banwas ng Dumangas regarding sa imo supplemental complaint? Nabaton ko lang, sir, ang sulat. Subong aga, pero pag send sa akon sa messenger sang akon asawa, nag-drive ako. So, nabasa ko, na-open ko messenger. Arin ako sa clinic ni Doc, sa akong neuro doctor. Okay, subot silingon may schedule kaya subong regular check-up sinini mo? Oo, sir.
Okay, if you don't mind, Mr. Ray Dominez, sir, mapacheck up ikaw sa neuro nimo nga doktor nga aman ano imo sining balatian? Bali sir, nakaagin ako, nakaagin stroke last 2 years. Okay, so stroke victim ikaw. Oh, sir. Oh, so ang imo sining pagpadulong dira sa clinic sang imo nga doktor, naka-schedule ini. Schedule ni sir, bali monthly may check up kita ko. Pero kung ginotify ako yesterday, agin pa reschedule ko na lang ni sir kay gusto ko matinan gid nga meeting. Oh, ti ano karon ang imo sining mahambal, Mr. Dominez, sir, kay ti do kasubong ginapapili ikaw sang Sangguniang Bayan sa Banwa sang Dumangas? Ginapapili ikaw sa tunga sang imo siniya nga complaint o kung ang imo sini kayong lawas? Sir, as of now, sir, though daso naman ako nga patient, siguro pwede ko mapabot sa ila nga bisan hulat-hulaton ako mga 3 p.m. nga maka-attend kita ko sa mga gamay lang ako gamay lang nga oras. Oh, pero kaya rin pa ako sa akong doktor. Yes, sir. Pero initially, anong nabatsagan mo kito kasubong yung papili kanila sa ikayong lawas mo kag sa pagtindog sa imo sininga complaint na, sir Ray? Wala man, sir. Okay na sa ako. Kayang-kaya na. Natural lang. Pero kagapon, abi, may communication from the Sangguniang Bayan nga subong nila ihiwaton ining Committee of the Whole hearing, but sa letter diri sa communication sa imo is just a meeting ano plastada, sir Ray? Amo gani na, sir, daw gulpi bala nga patawag subong na nangaga. So dapat kahapon na siyang schedule, pero nakibot ako nga medyo na postpone kay wala siya kuno quorum. Wala quorum ang Committee of the Whole kahapon. Ambot na tingala ako nga wala quorum kay base may gamay daw ang violation ng atong mga Sangguniang Bayan kay base ma-dereliction of duty sila. Okay, amo nang rason ni Vice Mayor Unal Goles bangod nga ti nag-act siya bilang OIC kay wala ang alkalde. So, why gid kuno quorum, but as per information, ambot kun nakalabot man ini sa imo, sir Ray, kay doara ka man tugapon sa session hall before sa nga Committee of the Whole hearing, do may ginpatigayon man tugani nga committee hearing? Do may committee meeting to, sir. Daw hindi lang ko kano, kung daw sa transport to siya o ano to, kay may konsehal man dito ato dito. Oh, so but silingon nga may mga konsehal nga ara dito. Nakita ko lang dito si Honorable Justness, Dr. Joel Justness, Honorable Joel Justness. Okay, so pagka-postpone sang imo sining sang inyo kuntani Committee of the Whole hearing, any idea gid nga subong adlaw ila i-schedule? Wala gid ko, sir, kabalo kay ko nabalaan ko lang na reschedule ko niya nga akon nga check up kay doc. Nakibot kita ko. Pero mangayo lang ko sa ila time base makaabot man sa ila wala ko kontak. Pwede makayo ko gamay nga tinion bisan 2:30 tagaan ako until 3 kay mapuli kita ko ingagaw. Okay, sige. Subong ara ka dira sa diin ikaw, sir, nga lugar? Ari ko, sir, sa Iloilo Mission Hospital sa Medical Arts Building. Oh, sa Medical Arts Building sa MAB. Oh. Ma'am. All right. Sige. Sir Ray, thank you so much sa ikaw nagalida mabulos nga i-check sa imo, Dr. Pulo pasensya gid sa disturbo namon dira sa imo. Salamat and good afternoon, Sir Ray. Sige, sir, thank you very much gid sa sir, sa ako no pagkuha man sa ako nga side nga daw nakibot pala ko nagulpi nga pagpatawag sa Sangguniang Bayan. All right. Sige, once again, good afternoon, sir. Mayong hapon, sir. All right. Deriwavit si Mr. Ray Dominez ang pobre ara subong sa Medical Arts Building sa Iloilo Mission Hospital kay nakaschedule ang iya siniiyang monthly check-up sa iya sining doktor sa espesyalista bangod nga stroke survivor ni si Mr. Dominez. Tiangwa iya sining karon banwa nga daw kasubong ginpapili gani. Si Mr. Dominez ikayong lawas siya o kon ang iya sining reklamo sa madamo sining violasyon nga nakomiter
sang Stephanie Coliseum. Una sina diring violation sa ordinansa, amo iyang pagpanukot sang sobra nga municipal tax. Ikaduha, no? Nga violation sang Stephanie Coliseum sa aton sining mga kabumbo, ang ila sining kapaslawan nga magtumod sang beneficiary sa ila sini patigayunon nga pagpabulang. Kay ti may-ari sina diri banwa nga nakalakip sa Municipal Ordinance 2017-01 and 2023-07 sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga ang Stephanie Coliseum dapat gid iya nga magtumod sang beneficiary as outlined sa section 4 of Municipal Ordinance number 2017-01. Kag sandi gani sa aton sini nga pagpanghusisa, natalakay ini banwa sang previous Committee of the Whole hearing kag ginpatawag ang mga punong barangay sa banwa sang Dumangas. Kag no less than the Vice Mayor Unalgoles ang nagpamangkot sa isa iya kapunong barangay kung ano ang nabaton niya kay isa ang iya sininga barangay sa mga benepisaryo sang gintawag nga Justness Cup nga ila sinigin pabulang. Di ka malo ka mo kung ano sa batsang kapitan? Sinya, ang ano ganito, Vice? Yan basta na balang ko, nagpirma man lang kuya. Oh. So another violation, ina. Sobra nga pagsukot sang tax. Una nga violation. Ikaduha nga violation, ang pag-identify sang beneficiary sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sandig sa una nga ginpagwa nga desisyon sang sangguniang bayan, tigin penaltihan nila kay ang first offense sa pag-violate sining municipal ordinance amo ang 2 weeks suspension. 2 weeks suspension. So, ang operation sang Stephanie Coliseum nauntat February 1 to February 14, araw ng mga puso, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Additional, suno diri sa unang ginpagwa sini iyang statement or nakadocument sa bahin sang sanggunian sang Committee of the Whole. Additionally, no further permit shall be issued to Stephanie Coliseum for any upcoming events unless all outstanding payments are settled in compliance with the recommendations and the ordinance is confirmed. Ako diri sang municipal treasurer nga nagbayad sila pero kulang. Sa malipot nga pulong, wala sila banwa, no, makakumply sang ila sini nga mga dues, sa ila sini nga mga penalties or mga balayran in general, and yet pagka Pebrero 15 ginhatagan sang special permit ang Stephanie Coliseum agod nga mag-operate. Pero may announcement sila, liog ko da balabong bomel. Now, February 1 to 14, wala kuno anay sang pabulang. Post ni sa ila sining Facebook page sang Stephanie Coliseum sa aton sining mga kabumbo. Why kuno anay sing pabulang kay man basahon naton dululungan kita nga magbasa diri
sa aton sini nga mga kabumbo nan para nga klaro sa aton sini nga mga kauturan. Okay? Nan. January 31 nila ginpost no, sa social media account sa Stephanie Coliseum. Announcement, Stephanie Coliseum Cockpit Arena will be closed for maintenance from February 1st to 14th. Regular closed for maintenance from February 1 to 14th. Kay may regular operations or kung may maintenance sila, para ang regular operations will resume on February 15. Now, ang question ni Mr. Ray Dominez sa mo sini, may violation sila sa sobra-sobra, no? Nga pagkolekta sa municipal tax. Wala man sila sang proper financial reporting sa ila sini nga kinitaan sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ikaduha siniti, why sang may gintumod nga beneficiary sa pabulang sa aton sini mga kabumbo. And that time, as per information sa pagpulupamangkot man naton sa mga kapitan and sa mga kilala naton sa Banwasang Dumangas, sang gintukso kuno ni si Dr. Carlo Jasnes ang hambalya suri. Ti pati man niya ang sangguniang bayan sa pagpamuno ni Vice Mayor Unal Gules, pati man sila sa suri-suri. Ti amo na that's the way gali dre iya nga pamalakad ang local government unit sa Banwasang Dumangas. Sino nga ni Mayor nila dira? Si BP, no? Si Brian Paul or si Braden Jan. Ti amo na dagali Mayor, kamo iya magpadalagan nga ti Braden Jan, no? Si BJ. So, amo na dagali ang plastada sa Banwasang Dumangas. Nga kung tani banwa may formality and tanan ipaagi naton sa dokumento kag kung may compliance or violation dapat ang mga ordinansa gina-implementar ang mga penalidad, pero this time sa pagsuri-suri lang verbally okay na dayon. Ang pamangkot sinadri banwa nga isa lang ka penalty ang gin-impose batok sa Stephanie Coliseum nga ti kita man sang mga sangguniang bayan member, balaan man ni Vice Mayor Unal Gules nga may multiple violation sila sang nagkalain-lain man sini nga ordinansa. Kag nga na-issuean sila sang special permit sang Pebrero 15, apisar nga wala pa nila masettle sa municipal treasurer ang ila siniya nga mga kulang nga mga balayran, ang mga ginapasumiter sila iya nga financial statement. Ano ang ara sa Stephanie Coliseum nga daw kasubong, no? Nga daw wala sang mahimo, daw kasubong nga ginagapos ang mga opisyal sa Banwaya sang Dumangas? Anong may ara sila dira? Sa aton sini nga mga kabumbo? Sa Malawig, sini nga tsimpo, wala nagarimit sang ila sini iya nga obligasyon, pinagi sa buwis, sa municipal treasurer, sa Banwasang Dumangas. Sige ang ila sini nga income sa tagsa sini nila kapabulang, may mga misdeclaration pa. Pabulang kay mo 5 kaks, i-declare ni mo kay mabayad ka sang buwis, 2 kaks lang. May mga standing pa iya nga mga balayran ang Stephanie Coliseum and yet issuean sang special permit. Makabig naton ining robbery in broad daylight. Nga ano kasubong iya nga mga talawan nga manok ang opisyal sa Banwasang Dumangas kung si Stephanie Coliseum na ang magtransaksyon. May penalidad gid man pero daw pasapayan ang pag-impose sang mga penalty batok sa Stephanie Coliseum kung ang sangguniang bayan na sa pagpamuno ni Vice Mayor Unal Gules ang maghatag sang penalidad.
Sa aton sinima kabumbo, dako na nga mga palamangkutanon diri karon banwa. Ngano kasubong ginatolerar Manila. Apisar nga do ginatunto na sila, kag ginakawatan na sila gani in broad daylight. Dira sa Stepani Coliseum. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Tapos, ang nagwa sini banwa kagapon, ang information gani na baton naton, sinya ano-ano na basulan pa yung bumbo. Ngaman, sinya ano-ano abi kay maumpisa na ang Committee of the Whole hearing. May nakasiplat to sa patrol kag sa reporter sa bumbo kung ti-cancel dayon nila. Oh. Tapos subong adlaw, mapadala sila sa communication sa kay Mr. Ray Dominez, ura-urada. Ti ang iban sini may mga prior commitment. May schedule. Oh, sa aton sini makabumbo ang schedule niya mapacheck up sa subong. Kay subong adlaw ang iya sini nga monthly schedule, agod nga magatubang sa iya sini nga doktor. Kay stroke survivor si Mr. Dominez. Tapos kaysa nakalakat na siya padulong diri sa syudad, padulong sa Iloilo Mission Hospital, padalaan lang to siya sang sulat, nga dapat alas 12:30 makatambong sa. Ti ano klase, no? Nga sangguniang bayan, mayara ang banwa sang Dumanga subong. Ha? Insakto ba lang ila sini nga ginaobra? Kung gusto nila, no? Nga ko dayunon subong ang nasambitan sini iya nga Committee of the Whole hearing, tadi kagapon nga adlaw, bilog nga adlaw, may ara sila sang tsimpo nga magpadala sang communication kay Mr. Dominez nga wala, nga subong lang aga. Oh, ti anong mensahe nga luyag sini nila matabo para nga hindi makatambong si Mr. Dominez kag mabaliwala na lang ang iya siniya nga complaint. Nga personally kun lang taon naton, why man niya gani sang binipisyohon diri si Mr. Dominez. Hindi man saya ang municipal treasurer, kag kon magbayad iya sa insakto ang Stepani Coliseum, hindi man saya makakwarta. As a matter of fact, ginabuligan gani ni Mr. Dominez in his capacity para nga makorek kag maka-earn sang revenue ang banwa sang Dumangas. Kay in broad daylight, ginahold up sila sang Stepani Coliseum. Tapos ya karon ang huyop sang hangin daw kasubong nagajive. Upod man dira ang sangguniang bayan sa banwa sang Dumangas. Pabudlayan nila ang isa sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti dapat maeksplikar ni sang sangguniang bayan, no? Sa aton sini makuturan, kadamo gali sang violasyon sa Stepani Coliseum, pero sige lang gyapon ang pabulang dira. Oh. Ti damo na violasyon, sige pang pabulang, ginatugtan man sang local government unit sa banwa sa Dumangas. Ti anong ara sa Stepani Coliseum, nga do kasubong iyang do ginagapos sila nga manok kag ilihawon, nga kung anong pangayoon, yatag na lang nila. 41 minutos na nakaligad sa takna sining lawna. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Mayor Jerry Treñas, wala ginabasol ang mga kandidato sa mga posters nga naglaptatong sa may diversion road sa nagpatigayon sang isa iya ka rally. Now, ang Bagong Pilipinas, alyansa ng Bagong Pilipinas, kag si Mayor kuno suportado niya ang Senate slate
ni Presidente Bongbong Marcos. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante ng mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ining nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una,
I-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes wag umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! 5 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Kaupod sa gyapon sa kay Bombo Chama Blanco over standby sa kay Bombo Angel Tan. Si Mayor wala ginabaso lang mga kandidato sa mga naglalaptan iblang nga mga posters sa nagligad sining nga mayara sa ginpatigayon sining rally ang alyansa ng Bagong Pilipinas. Kag suportado kuno ni Mayor Jerry Treñas ang Senate slate ni PBBM. Bombo Angel sa report, please go ahead. Ginpathag diri Bombo Cham ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi niya mabasol ang mga kandidato mismo o kung mga senatorial candidates kung nga ang nagpakatikin sila sa mga tarpaulins nila along the way sa Tabu-Abi ang rally diri sa bahing sang syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio,
si Mayor Jerry Trenya sa ginpahayag nga ti syempre tagsa kuno ka mga supporters ng mga kandidato nga ni nag-ubraman sa ilang nga pamaagi agud nga ti ma-highlight ang itsura abi sang ilang nga mga ginasuportaran kag ti mga supporters makuno primarily Bongbot Siam ang nagatakod sa mga posters kag ti ambas sang alkalde. Pero that night gani kuno after sang campaign rally nag-connect ang City Comelec office sa bahin sang General Services Office para sa pagpangkaka sa mga tarpaulins. Ang panindugan sa alkalde magabulig ang Iloilo City Government sa mga operasyon sang City Comelec office pero with this one nambal niya nga ti kung basuro ng kandidato do tama man kalayo uno Bongbot Siam pero ti ang punto pagit sang alkalde diri nga do naglain gani kuno ang pamatyag niya sang nakitaan niya nga gintapik ang isa sa mga posters sa may palma nga tiging tanom sa Iloilo City Government ayawan gani kuno pabuhi isang tanom tapos amo lang na ang pagahimoon Bongbot Siam dugo pa sa natungdan nga ti dapat nga hindi na ini pagliwato no kun mensahe man ini siya sa mga politiko nga nagaplano nga magpatigayon sa rally diri sa Iloilo City nga hindi na paghimuon ang pagpangtakod sa mga tarpaulins nila sa mga lugar nga hindi designated sa City Comelec office bangod mas manugon lang ang ilang effort bangod pangkakson man ini sa gihapon Bongbot Siam. Pamatyan tabalang kabahin diri sa nang statement man ni Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa aton interview. Well, hindi naman sila ma-fault siguro. Ang ilan ng mga over-enthusiastic ng mga supporters, pagsugod nga makitaan nila nga may arang iban, hindi man sila mapaperde. No? But together with Comelec, kay isang gabi mismo after the rally, ang Comelec nagtawag kay Neil nga pangkakason no? Ang mga posters on areas nga hindi dapat butangan. So I told Neil, you just cooperate with Comelec because ilan ang pangabay. I do not fault the candidates themselves. Basta may rally ang ilang mga supporters tilaw man nga kitanon sila nga visible sila but we also have to do what we need to do. That's why nga siling ko kay Neil continue what you're doing and support Comelec in their drive to clean up the city. Ang isa to daw lain nga ni matyag ko hasta Palma tagin tapikan no. So inawatan na kapabuhi sa Palma. Although kita nyo na sa diversion road, taas nato nga native trees. No? Yung pataas kumanda ang island, kay sa dalom na semento, so dugangan ta pa na duta para nga mas damo kantuan sang gamot sang mga kahoy nga gintanom dira. Are you sending advance notice nga hindi na pagsunod sa iban pa nga mga succeeding may campaign sila dyan? Well, to a certain extent, yes, because sayang lang ila posters, no? Although siling ko kay Neil, ibutang lang da sila, kagti kung sino nga supporter, makuha da sa ilang mga streamers, paon lang nila da, para nga hindi man magsayang sa ila. Ito maintindihan taman. You run for senator, hindi mapos, ha? Unless Willie Revillamica or permi ka sa TV or like si Robin Padilla, tamo si Nia, apos sa Ilaya, but for those who are also struggling, masulod sa Magic 12, tilaw man sila kung ano maobra nila. Oo. Bongbot Siam, nabataan sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trenya. Alright, kung overwhelming ang support sa mga supporters, dugi na consider man ni Mayor kati mga supporters ko nagpatapik, no? Sa mga Palma, naging tanom sa syudad. Oo, Bongbot Siam. Okay. Galing nga mula na nagapalabot lang si Mayor sa pagkadismayaya kay pinang alambrihan kay pinang lansang to nila ang ang mga tarpaulin to ginpagyan mga tarpaulin. Pero di bala may ara na sang laye nga hindi dapat pag lansangan ang mga kahoy?
Actually, bawal na Bombocham supposedly. Like, mga kahoy bala, sa mga barangay. Ito ligad pag barangay elections, kin pangkakas, diba? Plus pag ginyabi ang sa iyasang Comelec ng pagsulundan, plus ang palma pa nga bagong kanon sa Iloilo City Government, Bombocham. Pero ginabiyabi man nato ng efforts ang Iloilo City Comelec Office kay within 24 hours na pangkakastanan na Bombo Angel. Galing nga mula na hindi pala dapat ginapangkasuhan yung mga nag-violate sa pagsulundan sa Comelec. Tinuway man sa may ginakasuhan na sa Subong? Actually nga, Bombocham kay iwan kami proper na bala nga ma-file nila bala ang reklamo sa central office once mo nagitala sa mga tarpaulins na makolect nila nga nagali ng kagara lang sa mga lugar na improper bala kay ang ground sa Secretary Comelec dapat nga madakpan abi ang mga supporters nila na direct na abi sa mga kandidato na tingin subugit sila bala Bombocham para nga mapasaka ang reklamo sa bahin sa central office Bombocham. Di ko na munang hulaton ta istorya kores-kores Wala gani daw medyo mabudlay siya pamatudaan niya ang balyang supporter maako kaging subo di pa sila na releasean kandidato wala sila dapat na mambal ang kaming wala supporter lang kami yan hindi kami wala kami invited kaging subo nga manapik diri Bombocham. Guaya sina Year of the Snake? Nga. Basta Year of the Snake ara ka naman mo Angel. Pero tiyan mo na amo nang burubudlay mang ito anong shortcut sa Year of the Snake Ano shortcut sa Year of the Snake? Kung i-abbreviate mo ang Year of the Snake, ano guaya? Sige, explain mo sa ako. Hindi ko lang mo Mamatsoy kita nga sa sentral, damo utok sa Nigel. Doon nag-stopid ka hindi ko familiar. Gino mo, sabi mo. Take ko lang karon sa imo Year of the Snake. Sige. Gets ko na siya. After one eternity. Ginban ko pa siya. Being internalized so mga 10 seconds. Kita mo lang sa mga memes sa social media. One eternity later. Tapos SpongeBob na kwan. Nga pineapple na. Sige, Jel. Thank you again. Amo na. Indo bangan talaga ng balita dito sa bayan sa Iloilo City Hall kay do kolabos sa gidang tiyempo nato. Bombocham. Ini si Bombo Angel si Chiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Dapat kung mga mo sini may mga nagakigo na nga mga complaints niya makon mo may layin nagkikita nga hindi pwede lansangan alambrihan ang mga tanom tadi mga kahoy sang any poster particularly mga campaign poster karon amo lang niya ang sistema sa aton sini nga mga kabumbo do tama lang niya ka halog kagado do kasubong iya nga nagpanagitlon lang bisar nga nagabalabag sa aton sini nga tutunlan. Anyway, standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombocham Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente.
Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto.
Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon and happy Tuesday sa inyo tanan mga kabombo. February 18, 2025. Yari naman kita. This is Tita Regine. Nag-aabi-abigid sa inyo tanan. Welcome. Diri sa kahapon lamang program. February na kita, May boto na kita. So let's check how many days before Election Day. Tres dias bago kita magboto sa aton nga nahamutan nga mga bago nga mga lideres ang aton nga pungsod. So good luck sa aton tanan. 18 minutes after 2 o'clock, diri kita sa Tuesday edition sa sining palatuntunan kahapon lamang program. Kung sa diin yesterday ba, nagpaayaw kita sa mga love stories nga gin-share diri sa aton. Ini nga hapon, napunan balagi hapon sa mga makalilingaw nga mga love stories. That is one thing that we have to find out together. So, obdin ninyo ako, kag mag-enjoy kita sa sining nga hapon and kamudira. Kung may ara ka mga luyag nga ma-enjoy nga pamatian sang tanan. Ang inyo nga mga istorya nga luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program, especially ang mga love stories ninyo dira, pagwaan na, i-share na. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat, ipadala lang dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. 19 minutes after 2 o'clock, here's Jonel Gavin with the song Bilanggo. Mayong hapon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahag mo ako sa nagliliyak na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
nasadlak sa pagkakasala. Iaan mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang makiwaklit ang bakas ng kahapon. Iaan mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid, at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo, Jonel Galvin, good afternoon, 23 minutes after 2 o'clock. Ang first story naton, she especially requested nga February 18 ang ato niya pagbasa sa iyang sulat. So here we go with the story of Deo sang Putotan, My Dearest, Inday Regine. Good afternoon, everyone, sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines. Siyempre, sa mga avid listeners and KLP lovers, kangay nila Lola Amparing, Lolo Dencio, Mia, Nanay Del, Miss G, student mom, and most of all, sa imo Inday Reg. Sang kahapon lamang program nga kinagigiliwan sang tanan every afternoon. Inday, here I am again, sharing my story about sa brother ko na sa bugos ang akong kabuhi, hindi man lang sumagi sa aking kaisipan na mangyari ini sa amon pamilya. So Inday, umpisahan ko last December 31, 2020. At around 12 midnight, isang malagim na pangyayari ang nangyari sa aking brother. Pakiramdam ko, umikot ang kalibutan. Sang mabatian ko ang balita nga nakapatay siya kag second cousin pa sang iya nga asawa. According sa iya nga testimony, nagkainuman sila nga apat, tubtub nga mahubog na siguro, di kung ano na nga mga istorya ang nagagwa sa iya nga bibig, nga malain about sa iya asawa, nga may something nga ginahimo kag ginabully siya every time mag-inuman. Siguro napuno na ang brother ko, nag-init ang iya ulo. Tubtub nga, nagkainita na gid. Gingapos siya sang 3 ka ginsumbag sa mata. So gingapos siya sang 3 ka ginsumbag sa mata. Way siya mahimo, kay 3 sila, kag isa lang tana. Ang ginhimo niya, nagpauli sa ilabalay, ugaling nakaptan niya ang iya nga mata, umaagos ang maraming dugo,
kag nakabatsyag siya sang tuman nga kahapdi kag kasakit. Abaw inday, ginbuksan niya ang cabinet kag nakita niya didto ang baril. Ginkuha niya kag magbalik sa balay sang iya nga kontra. Pagabot didto, gintawag pa niya. Nagpalapit man dayon ang lalaki. Sus, ginuyatan niya kuno sa dibdib kag gintiro. Isang putok lang natumba dayon. On the spot, patay gid. Sa puso tinamaan, wala na makadabot sa hospital. Hambal pa sang brother ko, kung nakita pa niya ang duha, ubuso niya gid kuno sila patay. So pagkatapos ng malagim nga insidente, naglakad pa uli, mga around 1 a.m. of January 1, 2021. Natabuan nga madalom ang tubig sa abangay o kung suba, naglangoy tana sa madalom nga abangay. Ugaling nagalugdang siya sa tubig kay bit-bit na ang baril. So, ginhaboy na sa tunga sang linaw kag tuduhan gid nga langoy kay hindi na siya makakita. Kay gali, nagakipot na ang iyang right eye, nagbanog o kung naghabok na. Hasta nga makasampa siya sa pangpang sang abangay. Inday nakaabutan na sa house ng sister ko mga 2:30 in the early morning. Gintagaan siya t-shirt kag shorts kay nagakudog sang lamig. Kag ginbutangan bulong ang iya mata. Nagdiretso siya sa balay sang cousin ko nga retired police, so ginusisa kung ano ang natabo kag nagsugid nga nakapatay na second cousin sang iya asawa. So, hambal sa retired police nga cousin ko, magpa-check up ikaw sa doktor para may ebidensya kag mag-surrender. Abaw inday. Hindi kuno ta na mag-surrender. Ilam ano ang nagsulod sa utak na nga hindi kita na kay nahadlok. So after a month, nagabot ang warrant of arrest. Wala galigin baton sang iya ugangan. Kag wala man kami makahibalo kay malayo man ang ila barangay. Imagine, Inday Regine, 3 years ang panago niya, wala madakpan. Kami ang ginakibang permi lang. Kay ti may mga police patrol permi nga nagadulog sa highway, ginasurveillance siya. Siguro natunugan nga dira man lang nagapanago sa malapit nga lugar. Hindi kami makatulog. Basi mabalityaan na lang namon, ginpatay o kung ginsalvage siya. Kay nagahambal gid ang utod ko sang or ang utod no nagahambal gid ang utod sang ginpatay niya nga mabalos gid kuno sila. Abi mo inday, wala sang gabi nga waay ako nagahibi. Ginapangamuyuan ko gid kay Lord Jesus nga matandog man ang iya tagipusoon kag kaisipan nga makonsensya man at kusang sumuko sa mga otoridad para matapos na ang ginakahadlukan kag sigurado madamo ang madamay. Hanggang kailan siya magtatago? Madakpan man gihapon. Inday, wala man kami mahimo kundi nga suportahan ang mga needs niya everyday. Kaya hindi man pwedeng mag-work, iti wanted. Abi mo inday, naghatag pa sila reward nga 200,000 pesos kung sino ang makatudlo para madakop lang ang brother ko. Halos every day, may naga-surveillance na sa lugar kung diin siya nagapanago. Inday, February 20, 2024 at around 6:30 a.m. Sa wala ginakapaabot, nakibot gid kami. Nag-abot sa balay. Upod ang retired police nga kasi namon. Pagkita ko, grabe amon hibianay. Ginhakos kami nga nagahibi kag maghambal. Sorry. Tani mapatawad ninyo ako sa ginhatag ko nga problema. Sigurado na ako sa akon kaugalingon, masurrender don ako, kag batunon kung naman ang maging hatol ng batas sa akon niya ginhimo nga kasalanan. Inday, nahadlukan gid man siya kay ti kilala siya sa amon nga lugar kag may reward pa. Sigurado nga madakop kay madamo ang naga-monitor sa iya. After 3 years, sa wakas, ginpamatian gid ni Lord Jesus ang amon pangamuyo. I'm so thankful kay wala kami gipabayan. Basta padayon lang nga umaasa at nananalig sa may kapal at matuto tayong maghintay. Basta magtiwala at huwag sumuko. Last March 2024,
nagumpisa ang hearing. Kagpadayon lang ang pag-attend sang sister and cousin ko sang monthly hearing sa Pasay City. Inday August 2024, ginistorya sang lawyer ang ako nga brother, ginoferan nga magbayad sang danyos 400,000 pesos. Gisabat sang brother ko, sir, way takon sang amo sinakadako nga kantidad sang kwarta, ginapakaon lang gani ako. Sang ulihi, nanaog na sa 200,000 or sa 250,000 pesos. Ay suser, bisan pila ina, way gitakon sang ihatag nga kwarta. Gani, serbisyuhan ko sa sulod sang bilangguan ang ginhimo ko nga kasalanan. Amo nang hambal niya. October 2024, na-cancel ang hearing, kami importanteng appointment ang lawyer. Inday, last December 16, 2024, masubo ang balita nga amo na baton. Napatay ang asawa sang ako nga brother, kag nabalitaan man niya. Gani, nagpakitluoy siya. Kung pwede, i-process ang kinahanglan niya nga documents para makagwa, kay gusto niya makita ang asawa. Ay, Inday, way kami magpasugot nga asikasuhon ang ginpangayo niya, kagin paliwanag sa iya nga hindi talaga pwede. Naluoy man tani kami. Abi mo ang ginahambal na kahit man lang makita niya sa huling hantungan, masilayan niya lang ang asawa. Inday, bisan ano pa nga pakitluoy, hindi gid pwede. Kay neighbor nila ang ginpatay niya. Halos ilang hakbang lang ang pagitan, kag dira man nakahaya ang iya asawa. Abi mo Inday, sa isa na lang ka funeral home lang kami nagkadto before dalon ang bangkay sa ilang lugar. 5 days ang haya, kag sa chapel gin misahan, diretso sa patio. Sa amon nga pamilya, wala gid sa may nagkumpanyar, kay mabudlay na, nga maghatag kumpiyansa, basi magkagulo. Inday, as of now, wala pa kami makahibalo kung saan-o ang schedule nga dalon siya sa Manila. Nagahulat lang kami kung ano ang advice ng lawyer. Tubtub na lang diri ang akong malawig nga kasaysayan. Pasensya gid Inday, basi nakapoy ikaw sang basa, ikaw na ang bahala. Please, correction is under your care. Live with contentment and rejoice in gladness. Just be a good person. Love who you can. Help where you can. Give what you can. I hope and pray that God will continue to bless you with great success, good health, and peace of mind. Thank you so much for reading my letter. Keep safe, protected, and blessed. Your avid listener, Deo Sangputotan. Deo, that's an answered prayer, no? Nga halin sang una, ang ginapangmuyo nyo gid is mag-surrender ang inyong nga utod. God's timing is really perfect. It took 3 years for him to realize. Kag nakapanumdum siya, nakapag-isip-isip, nga ti hanggang kailan tuod, no? Hasta san-o. Nga magpanago lang siya nga magpanago. Kay ti, kung manago siya, may warrant of arrest siya, basi, no? Ti wanted na siya. So, basi, kung may dala na iyang order, no? Nga shoot to kill. So, kadelikado, basi makita siya sa mga nag-surveillance, kag malagyo siya, basta na lang na siya, no? Nga tiruhon, posible gid, nga matabo ina. But now, after realizing nga hasta san-o, nga magpanago siya, so kinahanglan nga magwa siya, kag atubangon niya ang iya nahimo nga kasalanan. Kag kanami man, no, sa tanan nga ini nga nagkalatabo sa inyo nga utod, you were there para nga magsuporta sa iya sa nga mga kinahanglanon and especially magpangamuyo para nga siya masanagan and ultimately magdesisyon nga magwa na kag magsungka kag atubangon ang sada nga iya nga ginhimo. So ara na sa korte continue na ang hearing, so kabay, no, nga justice will be served. Madamo yung salamat sa imo, Deo Sangputotan, sa imo gin-share sa amon sa sininga hapon. 2:36 ang atong nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga mali
limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security. Alas 2:48 ang aton nga oras diri sa kahapon lamang program. Padayon kita with a story from Lolo Dencio, Dear Inday Regine. Inday Regine, maayong hapon. Sa tanang itag palamati sa siningang programa. Ining ako ni istorya parte sa isa ka probinsya, ang Agusan del Norte, ang capital, Butuan City. May isa ka banwa nga masipit, ginasugid nga pigado nga banwa. Sa akon daw ikaduha lang ini nga banwa ang nasaksihan ko, mas pigado sa Leyte. Nakita ko, daw gutom ang mga tao, way kami kadungka sa Ilapier, may angkla lang kami. Ang amon pasahero, puro veterano. So pagdungka namon, nagsalaka, kabit sa lubid, kadamo sa ila. Pagsulod sa barko, diretso sa kusina. Abaw, inday. Ang kaon sa kama, gindumog sang kaon, kag ang bihon na ubos nila, pati ang dukot sa sako, ginkuha nila. Gipabayaan lang sa amon kusinero, kay naluoy siya. Pagpanaog nila, makita mo ang hitsura, doon nalipay sila. Sa masipit, naobserbahan ko, daw pigado, kay kadamo sa mga babayi nga nagabaligya sang ilang lawas. Puro na inibukid, inday. Suno sa na istorya ko nga tricycle driver, ang, nasipit or masipit, gidman. Ang nasipit nga lugar nila, damo manggaranon. Kay may dako pa nga kompanya nga nag-operate, damo trabaho, tapos libre pa ang balay. Ginapanag-iyahan sang Amerikano. Subong ang mga balay, ginabandon, kay pigado na. Ang pier sa nasipit, ginalibutan sang dalagko nga mataas nga bukid. So amo ini ang ginadungkaan sang barko sang Amerikano sa pagkarga sang produkto nga kahoy kag papel, plywood. Sang magsira sila, ang pantalan ginhatag sa gobyerno sa Butuan City nga amo ni karon ang ginadungkaan sa mga domestic shipping. Alas 5 sang aga, nagdungka kami. Medyo madulong pa. Una nga pagdungka namon, tapos panaog sa mga pasahero, nagpanaog ako. Nakita ko kadamo sa mga babayi. Nagbugno sa akon. Sir, pangkapi lang. Nagbalik ako sa pagkuha sang kape, ginhatag ko sa iya. Sabat niya, kape lang, wala bugas? Di ang sabat ko, ano ba yan? Sir, short time kita, 250 lang. Siling ko, ano? Ang aga pa. Sir, wala pang bakal bugas. Ginkaptan niya ako sa butkon, inday. Ginkuha ko kag magsiling, ay day,
Hindi ko type ang babae. Dala kumpas ang akong kamot. Gusto ko lalaki. Ang macho man, ari man na diri. Ay sir, wala. Pwes pangitai ako, kay may bugas ka karon. Dala panaog sa andamyo, nga nagaiwol-iwol ang buli ko. Ay ano ato? Bayot? Kanugon? Ang gwapo? Macho? Kanugon? Siling niya. Gibalikid ko siya kag singganan. Day, pareho lang kita. So diri ko nahibalan, nga matuod, nga pigado ang pangabuhi. Inday batas ka, madamo ang babayi nga manugbo ang lupad. Pigado ang lugar. Nagbantay ako sa tricycle pakadto sa ilang merkado. Nakibot ako, nga didto man ang kaupdanan ko. Kadamo sang isda, tama kalabas, pero wala sa nagapaninda. Nakita ko ang yellowfin nga panit, dabuhi pa, gahulag pang ihasang. Ginpahiwa sang upod ko, ginbakal nila, may ara pa inang lubo-lubo nga isda, buhi pa, ginatimo sa mga upod ko. Pagabot sa pier, ginpaluto sa mga upod ko sa karinderya, nga ang tag-iya, taga Iloilo. Ang akon hiniwa, ginpasugba ko sa nagabaligya sang inasal nga manok. Pagkaluto, nagkinaon kami. Damo sang tawo, gatanaw. Naghambal ang tag-iya sang karinderya, nga hindi gid kamo mag-agda, kay makaon gina sila. Naghambal ang upod ko. Sa dason, pagbalik namon, lutuan mo kami sang manok nga Bisaya. Lakutan lang ninyo sang dahon katumbal kagapayas. Ginbalikan ko ang ginpaluto ko nga isda. Nakibot ako. Ang nagasugba, amo ang babayi nga nag-approach sa akon. Naghambal siya. Kaina, bayot ka, karon lalaki na. So nagsabat ako, kaina, gwapa ka, karon laway na. Nagkilinadlaw ang kaupdanan niya. Inday Regine, ara man ang ilabana. Sang kaagahon, do mga gwapa sila. Pero sa pagbutlak sang adlaw, do mga pantasma na ang hitsura. Oh, perte. So naman ko tang yabana nga kung hastasan ang amon biyahe. Sabat ko, siguro permanente na. Sabat niya, maayo kay may pangitan-an na kami. Abi mo, Inday Regine, barato diri ang appliances, mga nara, sala set, aparador, cabinet, round table. Ang nabakal ko, sala set, 9,000 lang. Gintanaw ko diri sa Iloilo, 25,000 pesos. Inday Regine, ginlagaw ako sang amigo ko nga tricycle driver sa isa ka patio. Patio sang panahon sang Aztec. Ang korte sang pansyon daw pyramid. Tama ka itong kagdamo na lumot, malapad, ara sa higad sang dagat. Tapos Inday Regine, dala niya ako sa ibabaw sang bukid. Didto ko nakita ang malapad nga suba. Ang tawag nila, tinagong irog. Daw linaw. Namangkot ako sa driver, kundiin gahalin ang tubig. Sabat niya, amo pa ina ang ginakatingalahan sang pumuluyo diri. Kundiin gahalin ang tubig, kagundiin gakadto. Hambal sa akon, hindi ka gid magmuno sa makita mo, hipos ka lang. Pero Inday, tama katahom, tama ka virgin, kag malaka ang tawo nga gakadto. Tani Inday, do nawili na ako kay tikadamo na sang amigo ko, kag kakilala, galing, mga 3 lang ka bulan, naguntat kami biyahe, kay jutay lang kami masunog. Kaya ang una namon nga barko, gabiyahe na sunog, ti aragid sa pier sang nasipit. So wala gid nabilin, sunog tanan, kay ginsunog sang Abu Sayyaf. Kay kapangayo sila sang tax sa kompanya. Tani, dasunon Manila ang amon nga barko. Abaw Inday Regine, natabuan nga ang tanan ko nga kaupdanan, nagpalaligo sila sa ila, kag ako lang nabilin. Kagang amon third mate, so grabe nga kulba ko. Maayo nagbulig sa akon ang taga-makina. Grabe Inday ang chemical nga ginbutang nila. Ang aso makaigo sa imo mata, tama kapait, kakabaho. Ang ginimo ko, ang tanan nga puwerta kag bintana, ginpaabrihan ko.
Nakaabot ang amon opisyal kagaupdanan, gamay na lang ang aso. Maayo lang ang ginbutang nga chemical ara sa amon CR. Amo ato, pag-abot sang 3 ka bulan, naguntat ang biyahe. Inday daw wala man pulos ang banwasang agusan kay gamay ang pasahero kag kargamento. Dito kalawig na ini, Regine, salamat na lang sa pagbasa mo, ang tagpadala. Lolo Dencio. Well, it happened, no, a long time ago. Subungayhan, no, basi very progressive naman ang ining nga lugar, Lolo Dencio. Way kita kabalo, no, basi kon ang mga tao dito, ang mga trabaho dito nagdamo naman kag ang kalamanan sa mga tao dito do nagbetter naman, no, ang ilang pagpangabuhi. Anyway, thank you so much, Gid, ha. Nakibot ang babae sang aga, nagluming-luming ikaw, sang ulihi, nagmacho ka na. Siling mo siya sang aga, dogwapa pa pagka nasilaka na sang adlaw. Natin mo term, to fantasma, sobra man. Lolo Dencio gito, Oda. Anyway, thank you so much, Lolo Dencio, kasi sa inyo man dira, mga kabombo, sa inyo man mga istorya, nga pwede gid, nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang yun lang look forward gid nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo pagkatapos ng KLP, si Tuyang Ermitanya, to be followed by Provincial Jail and ang Dear Diary. So enjoy the rest of your afternoon with the beautiful dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Ako naman, balikay kita buwas. Madaming salamat sa inyo tanan, mga kabombo, sa gihapon. Ini inyo alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.